ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udri City FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Mayo 11, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Yari karon ang mga gapaw na dalakuan nga mga balita. Iloilo Police sa Provincial Office ginaproseso na ang mga benepisyo para sa nagtaliwan nga si Police Major Solian Domingo bangod sa disgrasya kag pagpangita sa nga posible magatalo sa iya sini nga posisyon ginaumpisa na sa pihak nga bahin na Panwa sa dugang pa nga mga dalagko nga mga balita modified mufflers nga nakumpiskar sa nga Iloilo City Government nakatalana nga gumon sa masunod sini nga semana. Iloilo Electric Iloilo Electric Cooperative 3 or ILECO 3 ginpandama ng mga konsumidor sa ila franchise area sa posibleng pagsaka sang bill sang kuryente sa bulan sang Mayo. Sa aton sining mga kabombo ang barangay draw sa Buenaman Salvo Year 18 promo ang pagahiwaton subong adlaw sa Dungon si Mandurriao. Gani sa mga kabombo naton nga sa mga taga-barangay Dungon si Mandurriao kag mga kaiping sining nga kabarangayan mahimo nga mga maghulog sa inyo sining nga mga entries para sa barangay draw. Napulo dira ang mga daog sa nga tag-1,000 ka pesos nga cash kag sa aton sining nga mga pahampang cash prices man ang aton sining nga igapan nagdaga. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita mga pumuluyo sa Banwa sang Haniway partikularmente sa barangay Bungol hindi pa mahimos bangod hindi pa or wala pa mapatod kung balano nga sa isang tinugaw kon sapat ang nagpatay sang mga pabo kag pato. Ang napaidalom to sa test sang Department of Agriculture, no? Hindi pa ya mapatod kung bala may rabies adto Banwa. Amo ni karon ang isa sa mga ginatutukan man sa mga pumuluyo dira iya sa may barangay Bungol sa Banwa sang Hariwaya, Iloilo. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Sa mga kamumbo naton, sarang pa kamo nga makahulog sa inyo sining mga entries hingagaw dali dira sa paghulog sa imo sining mga entries diri sa istasyon sa Bombo Radio para sa aton sining nga week number 7 studio draw. Sa mga kabombo man naton sa liwat Dungon si Mandurriao kita barangay draw naton dira hiwaton subong nga adlaw. Was-was lang sa paghimo sa inyo sining mga entries kung hindi ka mo makahingagaw diri iya sa stasyon sa Bombo Radio kag kung lapit ka mo sa barangay Dungon si Mandurriao sarang ninyo nga mahulog dito ang inyo sining mga entries para karon sa barangay draw magadaog ka mo sang 1,000 ka pesos kay may napulo kita ka winners nga magadaog sang tag 1,000 ka pesos ka cash. Paglawag sang pangalan nagakadapat kayara ikaw sa venue sang aton sini nga barangay draw para gilayon mo ini nga maklaim ang imo sini nga premyo. Sa mga kabombo naton madamo man kita sang ginpreparar nga mga pahampang dira kag ang premyo cash. Sa aton sini nga matag palamati ihibalo naton ang dugang sini karon nga mga impormasyon kag mga nagakalidabo sa patigayonon sini naton nga barangay draw dira sa may Dungon si Mandurriao. Sa aton man sini karon padayon iya nga pagpangalagad. 57 minutos na ang nakalikad karon sa takna sining nga alas 11. Daw makabawi karon ang defending champion nga Denver Nuggets batok sa Minnesota Timberwolves bangod man nga madako-dako ang abanse karon sa nagapaday nga game 3 sa tunga sang Denver Nuggets kag Minnesota Timberwolves sa bahin karon sang semifinals sang Western Conference Division.
Sa aton sinima kabumbuti nagpakita ng gilas man diri karon ang Denver mabalos gid sila kaysa nang ligad to gin 0 sila sa duwa ka hampang sa aton sini nga mga kabombo sa Minnesota Timberwolves. Amaw hamakon mo sini 30 na karon nga man si Manua 105-75. Hindi man magpautang ang Denver Nuggets hambal sang player nga si Nikola Jokic kag si Jamal Murray. No? Ginpakawian nyo kami makadua ka beses amon sini nga home court. Ari nyo kay ilang paso mga munamon. Pakawian mga munamon sa inyo sini nga mga home court. 6 minutes remaining na lang sa fourth quarter game number 3. Now, mauruatahag na gawa, 30 nga bansi, mabudlay na nabumbukris nga lagson pa sa sulod sang 6 minutos. Sa aton sini nga mga kabumbo, ay labot lang o kung posible lang ina, kung makahaboy drami karon 3 straight, no? Napulo ka 3, kag ini niya makascore ang Denver Nuggets. May tsansa, pero dumagamo sini mga pro-pinot na gawa. Hamakon mo, isa na iya kabulan nga bansi karon sang Denver Nuggets. Sa aton sini nga mga kabumbo hambal sang Denver Nuggets nagingusab sang Wolf ang Denver Nuggets ang nagligad sini nga hampang nila. Ari nyo kay hamakan ko kamo sang Pico hambal ni Michael Porter Jr. No, kag ni Nikola Jokic. Sabahin karon iya sang Pacers kag New York masandukot 2-0 man to sila. Sa aton sini nga mga kabumbo pero segundos lang tong ginambilin. I-check ta na karon sa aton man sini nga pagpangalagad balik-balikan ta na detalye pagid sa mga dalkuan ng mga paunang mga balita kaupod sa aton sini nga pagpalayag sa Momoray Soto pagkatapos ang Bombo Network News. Get ready for a Grand Fiesta Blowout this 2024. Iloilo Supermart. Serbisyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 11, taong 2024 at mga kabombo Caster Nation, sa pagdiriwang nga po ng Mother's Day bukas, ang amin pong maagang pagbati sa lahat ng mga itinuturing na ilaw ng tahanan ng Happy Mother's Day. At ngayon, sa ating mga headlines. Dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde iginiit na malinis ang kanyang konsensya at handang harapin ang investigasyon hinggil sa war on drugs. Grupo naman ng mga manggagawa pinagbibitiw sa pwesto ang Department of Labor and Employment Chief sa tila pagtutol nito sa mga panukalang taas sahod. Ibang phreatic eruption events naman sa Taal Volcano na itala sa lobyan ng 24 oras. Karagdagang pondo naman para sa lokal na industriya ng pagninyog ipinangako yan ng gobyerno. Unang local amnesty appeal naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hawak na ng Amnesty Commission. Sa international news naman, umano'y paggamit ng Israel ng mga armas na ibinigay ng Estados Unidos sa pag-atake nito sa Gaza. Maaaring may nalabag daw na international law ayon yan sa Amerika. Sa ating NBA update, itong New York Knicks abay pinataob ng Indiana Pacers sa score na 111-106. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at Caster Nation, iginiit ni dating Philippine National Police Chief Oscar Albayalde na malinis ang kanyang konsensya at handa siyang harapin ang investigasyon sa nakalipas na war on drugs sa ilalim niya ng dating administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bagamat nanindigan ito na makikipagtulungan lamang siya kung ang Department of Justice ang nagpatawag sa kanya at hindi ang International Criminal Court na kanyang iginiit na walang jurisdiksyon dito sa Pilipinas. Sinabi din ng dating Philippine National Police Chief na hindi maaring pumasok ang anumang International Criminal Court o foreign entity at magsagawa ng naturang investigasyon ng hindi sumusunod sa protocol na makailang ulit na aniyang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ang pahayag na ito ni Albayalde ay matapos nga sabihin ng International Criminal Court Assistant to Counsel Cristina Conti na tahasang pinangalanan nito kasama sina dating Philippine National Chief at kasalukuyang Senador Ronald Bato de la Rosa at maging si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa public documents na posibleng iniimbestigahan ng International Court na pangunahin nga dahil yan sa command responsibility nito. Tugon naman ni Albayalde na wala siyang itinatago at giniit na sinunod lamang niya ang legal orders na may kinalaman yan sa kampanya kontra illegal na droga ng nakalipas na administrasyon. Noong direktor din aniya siya ng National Capital Region Police Office, hindi kailanman ito narinig ang ipinag-utos ng dating Pangulong at dating PNP Chief na si De La Rosa ang pagpatay sa mga drug suspect para maabot ang kanilang quota targets. Sinabi din ito na agad niyang ipinag-utos ang investigasyon sa mga napaulat na pang-aabuso na nagawa ng pulis sa Scalawag sa war on drugs at tiniyak na napanagot sa batas ang mga ito. Inihiyag din ng dating hepe ng pulisya na walang sino man ang nakipag-ugnayan sa kanya mula sa International Criminal Court at giniit na hindi ito makikipag-usap sa sino mang kinatawan mula sa naturang korte. Samantala, patuloy naman na umaani ngayon ang batikos mula sa grupo ng mga manggagawa. Si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma sa tila pagtutol nito sa mga panukalang batas para sa taas sahod. Ayon kasi sa kalihim, nakabinbin pa sa Kongreso ang legislated wage hike bills at kapag naaprubahan niya ito ay maaaring magdulot ng pagkasisante ng mga manggagawa na posible namang humantong sa pagsipa pa ng inflation at magresulta daw sa pagtamlay ng gross domestic product growth. Hindi naman nagustuhan ng grupong sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa o sentro ang naturang posisyon ng kalihim at inilarawang ang patuloy daw na pagtutol ng dole sa wage hike bills bilang betrayal o pagtataksil sa mga manggagawa. Sinabi pa ni Sentro Secretary General Joshua Mata na hindi sumasalamin sa prinsipyo ng tripartism at social dialogue ang posisyon ng Dole Chief, kundi tila nagiging tagapagsalita na anya ito ng mga employer sa halip na dapat ay wala itong pinapanigan bilang kalihim ng Department of Labor and Employment. Kaugnay nito, nanawagan naman ang grupo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tugunan ang pasanin ng mga manggagawa sa pamamagitan ng pagtugon sa mismong ugat ng kahirapan at ang talamak na mababang sahod ng mga manggagawa na anilay hindi na sumasapat sa kasalukuyan para mabuhay ng disente. Pinagbibitiw din ng grupo si Secretary Laguesma kung patuloy anya itong humahadlang sa inisyatibo para sa taas sahod at hayaan na lamang ang pamahalaan na gawin ang mandato nito. Sinabi din ng grupo na kailangan ng mga manggagawa ng gobyerno at isang kalihim sa paggawa na seryosong poprotektahan at isusulong ang interes ng mga manggagawang Pilipino. Oras 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay umakyat pa sa bilang na 5. Ito nga naitalang phreatic eruption events dyan sa may bahagi ng Taal Island Volcano. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nairehistro ang mga ito sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 10:30 ng umaga. At umaabot nga sa 900 na metro ang taas ng usok at maging ang taas ng abo na kalaunan ay napadpad naman sa may kanlurang timog-kanlurang direksyon. Ang magkakasunod na mahinang pagputok ay sinabayan din ng 3 volcanic earthquakes na nadetect naman ng mga pasilidad na naka-install sa paligid ng naturang bulkan. Maliban dito, mataas din ang sulfur dioxide flux at may upwelling ng mainit na volcanic fluids sa Taal Lake. Mayroon ding ground deformation sa may Taal Caldera o sa gawing hilaga at timog silangang bahagi ng Taal Volcano Island.
Samantala, nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbibigay ng mas marami pang pondo para yan sa Philippine Coconut Authority. Layunin ng hakbang na ito na suportahan ang bid nito na magtanim ng 100 milyong puno ng nyog sa loob yan ng kanyang termino at kalaunan ay gawing numero 1 coconut exporter sa mundo ang Pilipinas. Ginawa nga ng Pangulo ang pahayag sa kanyang pakikipagpulong sa Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group na nagsumite ng mga rekomendasyon sa pagpapaunlad pa ng industriya ng nyog at iba pang produktong pang-agrikultura. Ayon sa Pangulo, ito ay malaking oportunidad ng ating bansa para lumago pa ang ating ekonomiya. Wala namang partikular na halaga ang nabanggit sa ginanap na pagpupulong. Sinabi naman ng miyembro ng Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group na si Christopher Poe na kabilang sa mga rekomendasyon ay pabilisin ang paglulunsad ng malawakang programa sa pagtatanim ng puno ng nyog sa pamamagitan niya ng pagtaas ng produksyon ng binhi. Kabilang nga sa iba pang rekomendasyon ang pag-atas sa Philippine Coconut Authority na magbalangkas ng roadmap upang mapabilis ang paglulunsad ng programa ng pagtatanim ng nyog at pumasok sa isang kontratang pagsasaka kasama ang mga lokal na magsasaka ng asin upang mag-supply ng asin bilang pataba. Sinabi din ni Po na ang rekomendasyon sa pagpapaunlad ng asin ay naaayon yan sa Republic Act 11985 o ang Philippine Salt Industry Act na nag-aatas naman sa mga lokal na pamahalaan na tukuyin ng mga angkop na lugar para yan sa lokal na produksyon ng asin sa kanilang mga lokalidad. Para ngayong taon, layunin nga ng Philippine Coconut Authority na muling magtanim ng 8.5 million na coconut seedlings sa 59,744 na ektarya at tamnan ng pataba ang 2.8 milyong puno sa 28,000 mahigit pang ektarya. Ang Pilipinas nga ang siyang pangalawang pinakamalaking bansa na nagluluwas ng nyog sa mundo, kasunod po yan ng bansang Indonesia. Sa iba pang may init na balita sa oras na ito, hawak na ng National Amnesty Commission na nakatanggap sila ng Local Amnesty Board ng Cotabato. Ito ho ang kauna-unaang aplikasyon para yan sa amnestiya na isusumite kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan. Ang unang aplikante ay aktibong miyembro ng Moro National Liberation Front at may nakabinbing illegal possession of firearm case sa korte. Nabatid na masilin nga ang kalagayang pangkalusugan ng naturang rebelde kaya hindi na rin ito makapunta ng personal sa Local Amnesty Board para sa iba pang mga kaukulang proseso. Umaasa nga ang pamilya nito na hindi mapapatawan ng anumang pagkakakulong ang kanilang kaanak lalo't may mga schedule ito ng gamutan at lubhang mahina na rin ang kanyang pangangatawan. Samantala, sa paglulunsad nga ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Zamboanga City ngayong araw, ay nagpasalamat si House Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Representative Manix Dalipe sa tulong na rin ng pamahalaang nasyonal. Martes nga ng pangunahan mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga magsasaka at mangingisda doon sa Zamboanga na apektado ngayon ng El Nino na nagkakahalaga ng 60 million pesos. Anya, una sa kasaysayan ng kanilang syudad na bumisita ang isang Pangulo ng Pilipinas para mamahagi ng ayuda. Nagpasalamat din si Dalipe kay First Lady Liza Araneta Marcos. Makasaysayan din anya ang unang beses na unang ginang ng Pilipinas ay magpaabot ng tulong pangkalusugan at libreng gamot para yan sa kanilang mga residente. Kabilang nga sa mga serbisyong dala ng First Lady ay ang Love for All. Inilunsad din sa Zamboanga City ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair kung saan nakibahagi ang nasa 49 na ahensya ng pamahalaan sa pagdadala ng programa, ayuda at serbisyo para sa mga residente doon. Samantala mga kabombo at Kastar Nation,
Lusot na sa ikalawang pagbasa sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ito namang panukalang batas na nagpapaintulot nga sa mga online voter registration at expanded voting mechanism para yan sa mga Filipino overseas voters. Ito ay ang House Bill number 10178 o ito hong Overseas Electronic Registration and Voting Act na nagpapalawig pa nga sa pagpapatala at paraan ng pagboto ng mga botanteng overseas Filipino workers at mga overseas Filipinos para mas mapadali at mahikayat ang mga ito na i-exercise ang kanilang karapatang bumoto. Sa sponsorship ng pangunahing may akda ng naturang panukalang batas na si Overseas Filipino Worker Party List Representative Marisa Magsino, sinabi ng naturang mambabatas na kadalasang mababa ang nakukuhang voter turnout sa mga botanteng Pilipino sa ibang bansa dahil yan sa layo ng kanilang pinagtatrabahuhan mula sa embahada kung saan sila nakarehistro at bumuboto, gayon din ang mga Pilipinong seafarers na palipat-lipat ang lokasyon ng kanilang trabaho. Batayan sa records ng Commission on Elections, mayroong 1.6 million na rehistradong overseas Filipino voters ang bumoto noong 2022 national and local elections. Subalit tanging 600,000 lamang o katumbas siya ng 35.5% ng kabuang overseas voters ang bumoto dito. Una na ring sinabi ng poll body na target nitong mag-implementa ng online voting para yan sa mga overseas Filipinos para yan sa 2025 midterm elections. Sa ibang balita naman, mahigit 80 na miyembro ng Kamara de Representantes ang dumalo at nakiisa sa paglulunsad ng bagong Pilipinas Servicio Fair ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Zamboanga City. Pinangunahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang 85 kongresista na dumalo sa event na naglalayong ilapit sa mga taga-Zamboanga ang serbisyo at mga programa ng gobyerno. Ikinatuwa naman ni House Majority Leader at Zamboanga City Representative Manuel Jose Manix Delipe ang local host ng event. Ang dami daw ng mga mambabatas na isa umanong pagpapakita yan ng pagkakaisa ng mga kongresista para matulungan ang mga nangangailangang Pilipino. Ang Zamboanga City leg nga ng naturang programa ang ika-12 na yugto ng serbisyo caravan na dadalhin sa lahat ng 82 probinsya sa ating bansa. Bitbit ng caravan ang mahigit 400 serbisyo ng gobyerno, cash assistance at iba pang benepisyo na nagkakahalaga ng 580 million pesos para sa mahigit po na isang 111,000 na benepisyaryo. Ang pagsasama-sama nga ng mga kongresista ayon kay House Speaker Romualdez ay patunay na pakikiisa din ng lehislatura kay Pangulong Marcos na makagawa ng mga makabuluhang reforma at inisyatibo para sa bawat Pilipino. Bukod nga kina House Speaker Martin Romualdez, Dalipe at Zamboanga City 1st District Representative Kimer Adan Olaso, 82 kongresista pa ang dumalo sa Zamboanga City. Ang bilang nga ng 85 na pinakamalaking bilang ng mga kongresista na dumalo sa isang caravan na ito ay pumapangalawa ang Agusan del Norte na may 62 at sinundan po yan ng Benguet na may 6 na po. Kasama nga sa mga leader ng Kamara na dumalo ay sina Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., Deputy Speaker David Suarez at Deputy Speaker Yaser Balindong at Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Naroon din sina Representative Lani Mercado Revilla at anak nito na si Representative Brian Revilla na kumatawan naman kay Senator Ramon Revilla Jr. sa naturang pagtitipon. Dumali rin doon ang miyembro ng Young Guns gaya na lamang nina Representative Zia Alonto Adjong, Margarita Nograles, Chino Miguel Almario at iba pa na mga kongresista. Samantala, nais ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na taasan itong ang annual defense spending ng gobyerno. Ito ang kinumpirma ni Defense Spokesman Arsenio Andulong sa harap ng mga kawani ng media. Ayon kay Andulong, ang defense spending ng iba pang mauunlad na bansa ay nasa 2 hanggang 25 o 2.5
na porsyento ng kanilang gross domestic product, habang ang Pilipinas naman ay nasa 89 o 0.89% hanggang 1.2% lamang. Aniya, nais nga ng kalihim ng National Defense na si Secretary Gilberto Teodoro Jr. na maitaas ito ng 1.8% hanggang 2% ng kabuang gross domestic product ng Pilipinas. Ito kasi aniya ang average ng karamihan sa mga bansa. Idinagdag pa niya na ang gross domestic product ng bansa para yan sa taong 2023 ay nasa 5.89 trillion pesos batayan sa isang datos ng statistika. O narito ay kinumpirma nga ng kalihim na sinimula na ang modernization program para yan sa mga militar. Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagan pang balita mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Mainam daw na pag-aralan muna ang pag-amyenda sa batas hinggil yan sa pagbibigay ng insentibo para sa Department of Tourism, partikular na sa pagsusulong ng food tourism. Kaugnay niyan, may nakalapang detalye dyan si Bombo JC Galvez. Inahayag ni Senate Committee on Tourism Chairman Senadora Nancy Binay na mainam na pag-aralan ang pag-amyenda sa batas hinggil sa pagbibigay ng insentibo sa tourism sa Ayon kay Binay, kinukonsidera niyang paglagakan ng pondo ang kagawaran ng turismo para sa susunod na taon, partikular sa pagsusulong ng food tourism. Binigyan din ng senadora na malaki ang potensyal ng pagbibida ng mga local delicacies at street foods ng Pilipinas, lalo na't kadalasang hanap ng mga turista sa pagbisita sa isang lugar ang sumubok ng mga lokal na putahe. Samantala, napansin din ni Binay mula sa mga hinaing na ilan nating kababayan na tila mas mura pang bumisita sa ibang bansa kaysa tangkilikin ng lokal na turismo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas dahil sa mahal na presyo ng airfare at accommodations. Bukod dito, iginit nito ang pangailangan na maisaayos at mapataas ang kalidad ng mga infrastruktura sa bansa gaya ng airport at magtulungan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para mahimok ang mas maraming lokal na turista. Ano isa lang yung problema, ano parang, I'm sure alam nyo to, dahil matagal na kayo, di ba yung parang ang dami namin napapasa, either hindi siya funded or hindi siya na-implement, di ba? So, tingnan natin, baka there's a need to amend yung incentives for tourism. Mahal ng airfare, mahal ng hotel. So, yung price has always been an issue, whether domestic or international. Yun din yung isang concern kung bakit hindi tayo makakuha ng a bigger share from the European market kasi unang-una, wala tayong direct flight. There's no direct flight from Europe to the Philippines. Tapos yung presyo mas mahal compared to going to Bali, na meron silang direct flight, tapos yung mga hotel nila for the price, ang ganda. Yung sa atin, siguro for that price, hindi pa 5-star yung makukuha nila. Magugunit ang isinusulong din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang vlog ang Chibog, kung saan inisa-isa nito ang mga popular na pagkaing Pinoy na kinagigiluan ng mga turista. Hinikayat ng Pangulo ang mga Pilipino, lalo na mga overseas Filipino workers na suportahan ang mga maliliit na negosyante na nasa food business. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang balita mula dyan sa Senado, ikinalugod naman ni Senator Risa Ontiveros ang naging hakbang ng Office of the Ombudsman para kasuhan sa korte sina dating Department of Health Secretary Francisco Duque III at Procurement Service Department of Budget and Management o PSDBM Undersecretary Lloyd Christopher Lau matapos nga makitaan ng probable cause.
Kaugnay nito ng kasong graft sa umano'y iligal na paglilipat ng 41.46 billion pesos para yan sa pagbili ng COVID-19 medical supplies at mga kagamitan noong 2020 sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Senator Ontiveros, ang kanilang reklamong inihain ni dating Senator Richard Gordon laban kina dating kalihim ng Department of Health at Nilaw at ilan pang mga opisyal ng Department of Health ay bunga daw yan ng kanilang investigasyon sa Senado. Hindi naman nauuwian niya sa wala ang mga pagsisiyasat nila sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Iginit pa ng Senadora na ang hakbang din na ito ng ahensya ay babala para sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno kung saan bilang na ang mga kanilang maliligayang araw. Dahil dito nagpasalamat naman ang Senadora sa Ombudsman sa tapat na pagtupad nito sa kanilang mandato na humingi ng hustisya lalo na sa mga kaso na kinasasangkutan ng maling paggamit ng public funds at anomalya sa pagbili. Dagumpay din anya ito para sa mga Pilipino na naghirap at nagkasya lamang sa limitadong ayuda noong kasagsagan ng pandemya, lalo't higit sa mga healthcare workers na nagtiis sa mga delay o naantala na kanilang special allowance at hazard pay. Umaasa naman si Senator Ontiveros na magtutuloy-tuloy na ang pagkamit ng hustisya para sa taong bayan. 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inilabas na ngayon ng Civil Service Commission ang resulta ng Career Service Examination Pen and Paper Test na isinagawa sa buong bansa noong nakalipas na Marso 3 ng kasalukuyang taon. Nasa 57,683 na individual o katumbas yan ng 7.20% na pumasa sa nasabing eksaminasyon. Mula yan sa kabuang 297,952 na mga candidates na kumuha nga ng civil examination professional level at 51,311 ang matagumpay naman na pumasa sa para yan sa pagkakaroon nga ng pass rate na 17.22%. Dagdag pa nito sa 37,433 na individual na kumuha nga ng naturang pagsusulit para yan sa sub-professional level. Nasa 6,372 ang pumasa o katumbas yan ng passing rate na 17.02%. Binati naman ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles ang lahat na nakapasa sa exam at umaasa na mananatili ang kanilang determinasyon at sipag sa pagpasok sa serbisyo publiko. Ang Region 4 ang siya nakapagtala ng highest passing rate na 9,473 passers mula yan sa 40,549 examinees o katumbas yan ng 23.6%. Sumunod ang National Capital Region at Region 3 na may ranking na 23.30 at 23.12 passing rates ayon sa pagkakasunod-sunod. Ang rates na ito ay katumbas naman ng 12,690 na passers mula yan sa kabuang 54,468 na examinees sa National Capital Region, 4,541 passer mula sa 19,642 examinees naman sa Region 3. Sinabi naman ni Chairperson Nograles para sa kapwa successful at unsuccessful examinees na maaari silang mag-generate ng kanilang individual test results sa pamamagitan niya ng Civil Service Commission Online Civil Service Examination Result Generation System. Pagsapit ng Mayo 19 ng kasalukuyang taon dahil walang rating report na ipinadala sa mga individual examinees. Samantalang Civil Service Examination Recruitment and Placement Office na inirekomenda sa successful candidates na personal na kunin ang kanilang certification of eligibility na printed sa Civil Service Commission letterhead at i-issue na walang anumang kabayaran mula sa kaukulang komisyon, partikular na sa kanilang mga regional offices o field offices mula June 13 hanggang June ng 2024. Sila rin ay pinaalalahanan na alamin muna ang availability ng kanilang certification bago magtungo sa kanilang mga regional offices.
Lunes. Ang mga pumasa naman na lumipat sa ibang rehiyon o naninirahan sa mga malayong lugar ay subalit sa kapareho ring rehiyon ay maaaring makakuha ang kanilang certification of eligibility mula sa pinakamalapit sa kanila na Civil Service Commission Regional Office at magisilbing conduit ng kanilang kasalukuyang residence o workplace. Samantala, posibleng matugunan na ng Commission on Elections ang inaasahan nitong 3 milyon na bagong rehistradong botante para yan sa 2025 midterm elections sa susunod na buwan. Ito ang kinumpirma ni Election Chairman George Erwin Garcia sa harap yan ng mga kawani ng media kahapon. Sa isang panayam, natanong si Garcia kung kailan daw maabot ang 3 milyong target nito. Tugon naman ng opisyal ay maaari anyang maabot ito sa buwan ng Hunyo ng kasalukuyang taon at nagpapatuloy pa rin ang voter registration nga para sa mga bagong botante. Sinabi naman ng COMELEC chairman na maasahan ng COMELEC ang 3.3 hanggang 3.4 na milyong aplikante sa buwan yan ng Setyembre o bago ang deadline sa Setyembre at 30. Batay nga sa pinakahuling datos ng Commission on Elections, mayroon na ngayong mahigit 2 milyon o kabuuan na 2,725,089 na mga rehistradong botante para maging kwalipikado po na makapagboto doon po sa darating na halalan. Ang Calabarzon pa rin ang may pinakamarami po na bilang ng mga aplikante na nasa 493,392. Sinundan po yan ng National Capital Region na may 420,212 at nasa Central Luzon naman merong 314,324 na registered voters. Ang iba pang rehiyon naman na may mahigit 100,000 aplikante ay sa dakong Central Visayas, Davao Region, Western Visayas, Northern Mindanao, Sorsogon, Bicol Region at maging sa Ilocos Region at Zamboanga Peninsula. Ang may pinakamababang bilang naman ng mga nagparehistro sa kabilang banda ay ang Cordillera Administrative Region na meron lamang 34,608, Mimaropa merong 67,670 at ang Caraga Region naman merong 70,147 na registered voters. Oras 29 na minuto, makalipas ang alas 12 na ang katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay aabot sa mahigit 1 milyong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4PACE ang matagumpay na na-authenticate gamit lamang itong kanilang mga National Identification Card. Nanguna sa pagkasagawa ng naturang proseso ang mga kinatawan mula sa Philippine Statistics Authority. Batay sa datos, as of May 8 ng kasalukuyang taon, pumalo na sa kabuang 1,010,464 na mga benepisyaryo ng naturang programa ng gobyerno ang na-authenticate ng naturang ahensya. Ang bawat benepisyaryo nito ay sumalanga sa fingerprint scanning na siya namang itinutugma sa National ID Registry nito sa sistema ng Philippine Statistics Authority. Kasabay ng programang ito, nag-alok rin ng Philippine Statistics Authority ng iba pang mga serbisyo ng National Identification Card sa bawat benepisyaryo nito at sa kanilang mga pamilya. Nanguna rin ang ahensya sa pagpaparehistro naman at pamamahagi ng Electronic Philippine ID. Samantala, wala pa ring patid ang pagbibigay ng Philippine Red Cross ng libreng bakuna kontra tigdas para yan sa mga bata mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito ay bilang tugon na rin ng naturang ahensya sa nagaganap na measles outbreak sa naturang rehiyon. Batay kasi sa datos mula sa Philippine Red Cross, nadagdagan pa ng aabot sa 194 na mga bata ang nabakunahan kontra tigdas ay patuloy pa rin itong nadaragdagan. Pumalo naman sa mahigit 22,000 ang bilang ng mga batang may edad 6 na buwan hanggang 10 taon ang naturukan na ng bakuna. Ang datos na ito ay naitala mula Abril 1 hanggang Mayo ng kasalukuyang taon. Taliwanag naman po ng Philippine Red Cross na mahalaga ang pagpapabakuna dahil na rin sa pabago-bagong panahon at upang makaiwas na rin sa anumang uri ng sakit. Bombo Sports News. NBA update pa rin mga kabombo at ka-Star Nation.
Nakabawi na ang Indiana Pacers sa pagkatalo nito sa huling laban nila sa nakaraang laban nila ng New York Knicks matapos itong manalo ngayong araw laban sa Knicks sa score na 111-106. Ang naturang pagharap ay bahagi pa rin ng conference semifinals ng NBA playoffs na ginanap ngayong araw, oras yan sa Amerika. Pinangunahan ng Indiana Pacers guard na si Tyrese Haliburton ang pagkapanalo ng Pacers matapos itong magpaulan ng 35 points, 4 rebounds at 7 assists. Umalali naman sa pagkapanalo ng Pacers ang kanilang forward player na si Pascal Siakam na tumipa ng 26.7 rebounds at 1 assist. Sa unang bahagi ng laban ay lumamang kaagad ang Indiana Pacers ngunit bumawi naman ang Knicks sa ikalawa at ikatlong quarter ng laro. Hindi naman hinayaan ng Pacers na sila ay maungusan kaya't nagpakawala ito ng mga mabigat na puntos para lumamang sa huling quarter ng laban. Nasayang naman ang tuluyan ang ambag na puntos ng New York Knicks guard na si Donte DiVincenzo na nagpaulan sana ng 35 points, 3 rebounds at 2 assists. Ginanap ang laban sa Gainbridge Fieldhouse, Amerika na dinaluhan naman ng libo-libong fans. Bombo International News. Inihayag ng Estados Unidos na maaaring gumamit ang Israel daw ng mga armas na ibinigay ng Amerika bilang paglabag sa international humanitarian law sa ilang pagkakataon sa panahon niya ng digmaan sa Gaza. Ayon sa US State Department, ito ay reasonable na i-assess daw na ginamit sa ilang pagkakataon ang naturang mga armas mula sa kanila na taliwas sa mga obligasyon ng Israel. Subalit sinabi nito na walang kumpleto pang impormasyon ang gobyerno ng Amerika sa naturang assessment. Isinumiti nga ang naturang report sa Kongreso ng Amerika nitong araw ng Biyernes. Kaugnay nito ay pinag-utos ng White House ang pagsiyasat sa paggamit ng Israel kasama ng 6 na iba pang mga sangkot sa conflict sa mga armas na binigay ng Amerika mula nang sumiklab ito noong nakalipas na taon. Nakasaad din sa dokumento na dahil ginagamit ng Hamas ang mga civilian infrastructure para sa military purposes at mga sibilyan bilang human shields, mahirap anyang matukoy ang totoong sitwasyon sa ground, maging sa active war zone mula sa lehitimong mga targets. Nakasaad din sa naturang report na inilarawan nga ng United Nations at humanitarian organizations ang ginagawang pagsisikap ngayon ng Israel na mabawasan daw ang pinsala sa mga sibilyan na hindi daw consistent, hindi rin epektibo at hindi sapat. Napag-alaman din ng State Department na hindi ganap daw na nakikipagtulungan ng Israel sa pagsisikap ng Amerika na ma-maximize ang humanitarian aid para sa Gaza sa mga unang bahagi ng giyera. Inilabas nga ang naturang report ilang araw matapos na magbabala si US President Joe Biden na ipapatigil nito ang pagpapadala ng mga bomba at artillery shells para sa Israel kapag itinuloy nito ang pag-atake doon sa Rafah na huling kuta ng Hamas sa Gaza kung saan lumikas naman ang nasa mahigit 1 milyong Palestino. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ang pag-atake daw sa border nila ng Russia ay para sirain ang defense line nila. May ilan ding sundalo ng Russia umano ang nagtangkang lumusob sa Kharkiv region, subalit naunahan sila ng mga sundalo ng Ukraine. Pinalikas na rin nila ang ilang residente ng Vovyansk district bilang paghahanda sa pag-atake ng Russia. Ang nasabing ang pagkatake ay ilang araw lamang mula nang i-anunsyo ng Amerika na mayroong panibagong $400 million na military aid package ito para sa Ukraine. Balik tayo sa mga balita dito sa loob ng ating bansa. Kinumpirma ni boxing champ at dating senador Manny Pacquiao na tatakbo siyang muli sa pagkasenador sa 2025 midterm election. Sa isang panayam, sinabi ni Pacquiao na tatakbo ito sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Ang naturang partido ay ang political party ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Matatandaan na pumangatlo si Pacquiao nang tumakbo ito sa pagkapangulo sa halalan noong 2022. Una na ngang sumabak sa mundo ng politika si Pacquiao, mahigit isang dekada na nakalilipas na nagsilbi bilang kongresista sa kanyang home province na sa Sarangani simula noong 2010. Muli itong naihalal sa parehong posisyon bago naging senador noong taong 2016.
Nagkaharap ang diplomats ng Pilipinas at China sa ginanap na 30th ASEAN-China Senior Officials Consultation sa Jakarta, Indonesia kahapon. Sa gitna yan ng bangayan sa mga naratibo sa umano'y kasunduan sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay inupuan ni na Department of Foreign Affairs Undersecretary for Bilateral Relations at ASEAN Affairs Maria Teresa Lazaro kasama si Chinese Vice Foreign Minister Sun Weidong ang isang bilateral talks sa sideline ng naturang event. Sa naging pagpupulong ng dalawang diplomats, tinalakay ang maritime issues sa West Philippine Sea. Hindi pa inilalabas sa ngayon ng Department of Foreign Affairs ang kabuang detalye kaugnay nga sa naturang pagpupulong. Sinabi naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Lazaro na umaasa ito sa pagpapatuloy pa ng dialogo sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa mga issues sa common concern ng dalawang bansa. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na nagpulong ang dalawang diplomats kung saan noong Marso 2023 nagkausap na rin ni Lazaro ang Chinese diplomat kung saan idinulog nito ang maritime issues bilang seryosong concern para sa mga Pilipino. Sa ikalawang yugtungan ng consultative meeting ng Pilipinas at China, sinabi ni Lazaro kay Son na dapat daw natugunan ang sea dispute sa pamamagitan niya ng diplomasya at dialogo at hindi sa pamamagitan ng panggigipit at pananakot. Samantala, mas mapapabilis na ang pagproseso sa mga pasahero sa lahat ng international airports sa buong Pilipinas kasabayan ng pag-arangkada ng single e-travel QR code simula kahapon, Mayo 10. Kailangan na lamang kasi ng mga pasahero na magpakita ng isang QR code para yan sa seamless immigration at customs clearance. Noon kasi na magkakahiwalay ang QR codes na kailangang i-generate para yan sa Bureau of Immigration at Bureau of Customs. Subalit sa bago at updated na sistema, iisa na lamang ito na kung saan saklaw na rin dito ang lahat ng deklarasyon o declaration requirements para sa immigration at quarantine at maging sa customs. Ayon sa Bureau of Customs, kailangan lamang ng mga pasahero na magpresenta ng kanilang pasaporte sa immigration officer para i-travel para yan sa i-travel registration confirmation at kanilang QR code sa customs officer para sa clearance pagdating sa paliparan o bago ito umalis. Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha tayong muli ng mga balitang tinitukan ng ating mga kasamahan. Department of Health patuloy ang pagtutok sa pagpapaganda ng healthcare system sa bansa. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Patuloy ang isinasagawang pagtutok ng Department of Health sa pag-aayos at pagpapaganda ng healthcare system sa ating bansa. Ito ang inilahad ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa kaugnay sa ibinabang mandato ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang ahensya na siguraduhing maresolba ang mga isyu ng pangkalusugan kasama na rito ang pagkakaroon ng access ng Pilipino sa mga healthcare center sa iba't ibang bahagi ng bansa at hindi lamang sa Metro Manila. Binigyang diin ni Herbosa na isa sa kanilang mga long-term na plano ang pagtitiyak na lahat ng Pilipino, mahirap man o mayaman, ay maaasikaso, matutugunan at mabibigyan ng mahusay na serbisyong pangkalusugan. Long-term priority natin talaga ay maganda ang access ng healthcare ng bawat Pilipino. Na ang Pilipino, bawat Pilipino, maramdam ang Department of Health, maramdam yung kalusugan. The idea there is to increase life expectancy ng bawat Pilipino. Right now, ang ating life expectancy nasa 70 or 71. As we become richer, gumaganda ang health status ng general population. Diba? So, ang goal ko, umabot tayo man lang dun sa ganung pinanganak ka, you are expected to live up to 85. At yung kung magkasakit ka, magagamot ka. Dagdag sa inilahad ni Herbosa ang patuloy na tumataas na bilang ng mga nakamamatay na mga sakit na karaniwang nararamdaman ng ating mga kababayan. Isa sa mga pangunahing alalahanin sa ngayon ay ang tumataas na bilang ng mga kaso ng sakit sa puso kung saan bigla na lamang tinatamaan ng heart attack ang ilan. Ito'y dulot ng hypertension at mga blockage sa kanilang mga puso na nagdudulot ng agarang panganib sa kanilang kalusugan. Sinundan ito ng mataas na bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng stroke, cancer, diabetes at kidney disease.
Habang kasama rin sa bilang ang pagdami ng mga nasasawi dulot ng road injuries kung saan may mga kabataan ang namamatay dahil sa talamak na motorcycle crashes na nangyayari sa kalsada. Dahil dito mas pinaigting pa ng ahensya ang health promotion upang makatulong sa mga Pilipino na makaiwas sa mga sakit kasabay ang paalala ng Department of Health sa publiko na pangalagaan ang kanilang mga sarili. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dumako na tayo sa mga balita mula dyan sa lalawigan. Ang ginagawa daw ng Senado kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at aktres na si Maricel Soriano, isang uri daw ng pang-aabuso ayon sa isang political analyst. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Dagupan. Isang uri ng pang-aabuso ang ginawa ng Senado kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng aktres na si Maricel Soriano. Ito ang binigyang diin ni Attorney Michael Henry Yusinko, ang political analyst, hinggil sa pagkakadawit ng pangalan ng mga ito sa illegal na droga, batay sa sinasabing nag-leak na dokumento noong 2012. Ayon kay Yusinko, kung tutuusin ay hindi na ito trabaho ng Senado dahil ang trabaho lamang ng Senado ay ang tumugon sa pag-amyenda ng batas at hindi ang pag-iimbestiga o ituro kung sino ang may sala. Sa katunayan anya, dapat ay hanay ng kapulisan at Department of National Defense ang may obligasyon sa nasabing issue, ngunit bakit tila inaabuso ng mga senador ang kanilang kapangyarihan? Kaugnay nito, nauna nang sinabi ni Yusinko na nakakalungkot na ang nangyayari ngayon sa pamahalaan dahil ultimo ang ombudsman o mga independent institutional bodies ay hindi nagagampanan ang kanilang obligasyon, bagkus ay tumitiklop ang mga ito sa kung anumang utos ng politika. Samantala, tinawag naman ng Pangulo na professional liar si dating Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Investigation Agent Jonathan Morales sa nasabing issue. Hindi yan circus, pag-abuso yan. Ano? Yung ginagawa ng mga senador, ng mga mababatas na yung kanilang kapangyarihan na binigay ng saligang batas na mag-imbestiga in aid of legislation, yung police o maging piskal. Nangyayari, umaasa tayo ngayon sa mga mambabatas na gawin yung trabaho na yun. Hindi rin naman nila trabaho yun. Based on flimsy evidence, yung star witness may kaso pala of lying, of perjury, patong-patong na kamalian ang nangyari. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Daco mo sa guulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito namang Cebu City Police Office ay handa na sa darating na palarong pambansa 2024 matapos maging peaceful at successful ang iba pang mga kaganapan sa naturang lugar. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Naging matagumpay ang siyudad ng Cebu sa pag-host ng Central Visayas Regional Athletics Association o CIVRAMI 2024 noong nakaraang Mayo 4 hanggang Mayo 9, 2024. Peaceful at successful daw ang nasabing isang linggong kaganapang pampalakasan ayon kay Police Colonel Erineo Dalugdog, ang City Director ng Cebu City Police Office. Dagdag pa ni Dalugdog na walang krimen o aksidenteng naitala sa mga sporting venues at billeting centers ng mga atleta at delegado, maliban lang sa mga common sports-related health and wellness emergencies sa iba't ibang mga kompetisyon. Nagpapasalamat din si Dalugdog sa mga ibang police auxiliary forces na tumulong sa syudad sa pagpapanatili ng kaligtasan sa nasabing torneo na galing pa sa mga karatig lungsod at probinsya sa Kabisayaan. So far, CIVRA event was considered peaceful and successful. Walang reported na mga crime incidents during the event starting from May 4 up to May 9. So kahapon, closing ceremony and nakita natin wala talaga tayong naitala na mga crime incidents during the CIVRA. Sa amin, sa Cebu City
City Police Office, kami nagpapasalamat sa mga mamamayan sa Cebu City at mga augmentation na personnel natin coming from Cebu Province, Olapu City Police Office, Mandawi City Police Office, and other provincial police office na sila ay tumulong sa ating seguridad upang masiguro natin na ligtas ang ating mga kababayan, lalo na yung mga delegates natin na coming from Central Visayas area na pumunta lang dito sa Cebu para mag-participate, mag-join sa Sibiraa. At ito naman ay nagiging matagumpay. Ating napakinggan si Police Colonel Arenio Dalugdog, ang City Director ng Cebu City Police Office. Matapos ang turneyo ay tuloy-tuloy na sa paghahanda ang CCPO para sa preparasyon sa darating na palarong pambansa na gaganapin pa rin dito sa syudad ng Cebu sa paparating na Hulyo sa kasalukuyang taon, lalo na at nagsilbing dry run ang operations nila sa Sibiraa 2024. Kung may adjustments man ay mas madali na lang sa kanilang hanay at umaasa naman ang mga opisyal na maging kasing payapa ang palarong pambansa. Mula rito sa Queen City of the South, Cebu City, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman abay walang natatanggap na ulat kaugnayan sa umano'y destabilization plot laban sa kanya. May buong detalye ang Bombo Radio Jensen. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pulis at maging sa mga sundalo na maging profesional at gawin ng tama ang kanilang tungkulin kahit hindi man siya ang binoto ng mga ito. Ang pahayag ng Pangulo kasunod ng ulat na destabilization plot laban sa administrasyon na ipinalutang ni dating Senador Antonio Trillanes. Sa ambush interview sa General Santos City, sinabi nito na walang natanggap na ulat kaugnay ng sinasabing pagkumbinsi ng matataas na opisyal ng Philippine National Police sa kanilang hanay para sa nabanggit na issue. Inihayag ng Pangulo na walang nakikitang pamumulitika sa mga pulis at sa officer corps. Gayunman, sinabi ni Marcos na maaaring may mga retiradong opisyal ang kumikilos o sumasama sa destabilization. I don't see, wala kaming report na in the ranks. Yung mga retired, baka merong mga gumagalaw na sumasama sa mga distab na ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan at siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayong nakikitang ganun na namumulitika ang mga pulis. So, ang loyalty check, hindi ko alam kung ano yung loyalty check katotohanan. Ano sasabihin mo doon sa tao? Sasabihin, loyal ka ba sa akin? Siyempre, oo ang sagot nun, di ba? Kahit na hindi siya loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record ng mga ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces. Yan ang ulat mo rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Cebu City Mayor Mike Rama naman magsasampa daw ng mga kaso laban sa mga taong nasa likod ng kanyang pagkakasuspindi. Kabilang na dyan ang Anti-Graft Office dahil daw sa umano'y irreparable damage nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Star FM Cebu. Nangako si Cebu City Mayor Mike Rama na maglalabas ng fiesta of filing cases at tugisin ang nasa likod ng kanyang pagkakasuspende, kabilang ang Anti-Graft Office dahil sa umano'y malisyosong pagkaladkad sa kanya at nag-iwan ng irreparable damage sa kanyang pamilya at mga taga-suporta. Inatasan na umano ng opisyal ang kanyang legal team na maghanda ng mga kaso laban sa kanyang mga kritiko. Kinwestiyon pa ni Rama ang desisyon ng Anti-Graft Office na suspendihin siya at 7 pang opisyal ng City Hall sa loob ng 6 na buwan dahil hindi man lang umano sila nabigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang kanilang sarili. Tinawag pa ng alkalde na pathetic na ginamit ng kanyang mga kalaban sa politika ang lahat ng paraan para tanggalin ito sa pwesto, ngunit anya, sinuk lamang ang legal na hamong ito. Aminado naman itong sawa na siya sa mga batikos na ibinabato sa kanya at sa kanyang pamilya. Samantala nangako naman si Rama na hihingi siya ng recourse sa Korte Suprema
sa validity ng desisyon ng ombudsman na pagsuspende sa kanya ng 6 na buwan. Idinagdag pa nito na marami na siyang panahon kapag naipatupad na ang suspension order, kaya naman magtungo pa umano siya sa mga sitio sa probinsya ng Cebu at sa mga lugar sa Visayas para mag-recruit ng mga miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino. Maalala na kahapon nga ay isinilbi at ipinaskil na ng Department of the Interior and Local Government ang 6 na buwang preventive suspension order laban sa opisyal at 7 iba pa. It's not just ordinary, so manifested. And it will leave an irreparable damage to my person, my supporters, and the Kapul Rama family. And I cannot anymore, as I have become a shock absorber all throughout, false humility na eh. So, I should do a paradigm shift. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang si Senador Amy Marcos abay tutulyan sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Inihayag ni Senator Amy Marcos na hindi ito sumasang-ayon sa pag-implementa ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon dito, hindi solusyon ang pagpapahaba ng deadline para sa mga traditional jeepneys dahil ang nararapat dito ay magkaroon ng dialogo partikular na sa problema pinansyal. Ayon sa Senadora, maraming problema ang pagpaimplementa ng modernization program dahil marami ang hindi kayang bumili ng modernized unit at marami rin ang magugulong ruta. Payag ni Marcos, 3 administrasyon na ang dumaan ngunit hindi nagawang maimplementa ang PUV Modernization Program dahil maraming problema ukol rito na mahirap solusyonan. Hindi talaga palipas ng deadline ang kinahanglan talaga dahil doon. Because there are so many problems with the financing. So there's still many questions pati sa ruta. Yan ang problema rin sa mga ruta na magulo. So I think there are so many unsettled issues even if the deadlines are being constantly pushed forward. Hanggang ngayon, hindi pa rin ma-implement kasi marami talagang problema hindi resolved. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Balikatan Exercises 2024 naman sa Hilagang Luzon naging matagumpay sa kabilayan ng mga presensya pa rin ng Chinese Maritime Militia. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Kawayan. Naging matagumpay ang Balikatan Exercises 2024 sa kabila ng naging presensya rin ng ilang Chinese Maritime Militia vessels sa Hilagang Luzon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Lieutenant Colonel Rodrigo Lutaw, tagapagsalita ng AFP Northern Luzon Command, sinabi niya na bagamat may 3 Chinese Maritime Militia na namataan sa kanilang pagsasagawa ng Balikatan Exercises sa Hilagang Luzon, ay wala naman silang ginawang hakbang upang makagambala sa nasabing aktibidad. Bago pa man anya matapos ang Balikatan Exercises ay umalis na rin ang mga nasabing barko. Naging mas malawak anya ang pagsasagawa ngayong taon ng Balikatan Exercises dahil sa iba pang mga bansa na nakibahagi rin sa nasabing aktibidad. Samantala, patuloy namang binabantayan ng AFP Northern Luzon Command ang mga barko ng China na namamataan pa rin sa Baho de Masinloc. Ayon kay Lieutenant Colonel Lutaw, mas kakaunti na lamang anya ngayon ang mga Chinese vessels kung saan mayroon na lamang 3 China Coast Guard vessel at 16 na Chinese Maritime Militia. May doon po sa extreme north, pero after po, actually before natapos yung ating Balikatan Exercises, wala na po sila doon sa northeast. Yung Chinese Maritime Militia. Yun lang doon sa Baho de Masinloc, consistent yung presence nila. Pero doon sa north, nawala na yung mga Chinese vessels doon so far. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at Kasar Nation, kumuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito hong pagtatapos naman ng Eastern Visayas Regional Athletic Association 2024. Abay napuno yan ng kasiyahan. May buong detalye ang Bombo Radio Tacloban. Kung
Kung naging ingrande at magarbo ang pagbubukas ng IVRA-AMI 2024 ay naging makulay at puno naman ng kasiyahan ang pagtatapos nito kagabi. Kung naging ingrande ang pagbubukas ng Eastern Visayas Regional Athletic Association o kung IVRA-AMI 2024 nitong Lunes dahil sa pagsalubong ng city government ng Ormoc at dagdag pa ang naging mga celebrity guests ay hindi naman nagpahuli ang naging closing and awarding ceremony, lalo pat naging bisita ang singer-songwriter at miyembro ng bandang Eraserheads na si Ele Buendia. Lubos ang kasiyahan ng mga atleta na naramdaman nilang parang dumadalo sa isang concert na. Matapos naman ang ilang araw na pakikipagbakbakan sa iba't ibang mga sporting events, kabilang na ang para games sa itinanghal na overall champion ng host city ng Ormoc City na nakakuha ng 217 gold, 118 silver at 76 bronze. Sinundan naman ito ng Leyte Division na nakakuha ng 162 na kabuang medalya. Second runner-up naman ang Tacloban City Division na mayroong 98 total medals. Third runner-up ang Maasin City Division na mayroong 71 medals at nasa fourth runner-up naman ang Samar Division na mayroong 139 total medals. Ayon kay Leyte 4th District Representative Richard Gomez na sa nakalipas na mga araw ay nagkaroon ng pagkakataon na magtipon-tipon ang mga magagaling na atleta ng rehiyon para makuha ang nag-iisang titulo ng pagiging champion. Binigyang din ni Gomez ang kahalagahan na mag-invest sa mga atleta dahil aniya ito ay isang pagkakataon para maglaan din sa future ng mga atleta. At ganoon na rin na nagkakaroon ng positive outlet ang kabataan. Kung matatandaan, naglaan ng 100 million pesos na budget ang Ormoc City para sa pagsasagawa ng pinakamalaking sporting event sa Eastern Visayas. Dagdag pa ni Gomez, nakarapat-dapat naman na bigyan ng heroes welcome ang mga atleta na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Tinatayang abot sa 9,000 na mga atleta at coaches na nagmula naman sa 13 divisions ang dumalo sa IVRA-AMI 2024 na kung saan halos umabot naman sa 500 ang qualified para sa palarong pambansa ngayong taon. Some may question why Ormoc City allocates significant resources to sports amounting to more than 100 million. Ang tubag, why not? Kaya kaya man. Sakto? To all you atletang Otsohanon, cheers to all of you. Champions or not, you have shown us how great you are as an athlete. And yet, amidst your achievements, always remember that the potential within you is boundless. Never cease to learn, never cease to train, and never cease to dream. With each stride forward, each leap, and each victory, you inspire us to believe in all the power of perseverance. You all of your athletes, pag-uwi ninyo lahat sa inyong mga munisipyo, sa inyong mga probinsya, all of you deserve a hero's welcome. Pakpakan nyo inyong kaugalingon. Sa kabuuan ay inulan ng papuri ang City Government of Ormoc dahil sa naging magarbong hosting ng IVRA-AMI 2024. Natapos naman ang seremonya sa isang grand fireworks display. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ako si Bombo Max Montesa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombotka Nation, bago po ang ating orasyo impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari din po niyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon o galing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para ho sa ating mga kabayang Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo Castor Nation, kami po ay inyo pong samahan na manalangin ng Orasyo Imperata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief.
from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo na isonto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Marisol Binyas sa iya sining follow-up report. Masubo-subo nga balita na tabo kagapon sinisang hapon sang disgrasya nga mabungguan ni Police Major Solien Domingo ang isa ka estudyante dira sa may distrito sang Haro, partikularmente sa barangay Sambag. Sakay si Major Domingo sa iya sining motorsiklo sang mabungguan ang nasambit sini karon nga estudyante. Tapos si Major Domingo ang unfortunately ginbawian gid sang kabuhi kasunod man sang sining nasambit karon nga motorcycle crash. Di bangod sini Banwa ang Iloilo Police Provincial Office ginaproseso na diri ang mga benefits sang nagtaliwan sini nga opisyal kag subungman nagahikot na karon sang magatalos sa iya sini ginauyatan man nga posisyon sa IPPO. Si Bombo Marisol Binyas may follow-up report. Sol, sa report na please kami. Ginahikotar na subong Bombosam sang Iloilo Police Provincial Office ang death claims sa pila ka mga benefits amo man ang posible ibutang nga magtalos abi sa nagtaliwan nga si Police Major Solien Domingo. Kaning matandaan nga nagtaliwan ini siya sang gapon bangod na disgrasya ini sa diin nakabunggo gani ining motor niya nga ginamanihar sa isa ka post diri sa may barangay Sambagharo. Sang gintinguan sini nga likawan ang isa ka estudyante nga nasag-iran niya kag naagyan diri sa isa ka pedestrian sa natambit man nga barangay. So si Police Major Solien Domingo ang masobra na kuno 21 anyos na nagaserbisyo abi bilang policeman kag nakaserbisyo diri sa Iloilo Police Provincial Office ang ginabanta yara na sa pulo ka tuig sa diin pinaka last sini nga ginatungkuan amo ining isa ka o kun bilang isa ka chief sang supply section 3 months na nasambit na talatapan. So sa natigay naton nga ma-interview diri si Police Major Rolando Aranyo ang tagpamaba sang Iloilo Police Provincial Office. Badi tuig 2023 ko na bombatman ginrelease ini si Police Major Domingo bilang head kay iya sa Banwa San Miguel. Kagin silo ini siya sa headquarters ang among office. Sa diin siya ang nagpamuno diri sa may logistics supply section office sa may IPPO. So in charge ini siya sa pag-supervise, pag-sekyara sa sining mga supplies kag equipment abi na nagaabot diri sa may talatapan na sang ukon sa may IPPO gid. Kag ari pagid ang mga pila ka mga gintungdan sini Bombosam nga mga opisina o kabanuhanan
sa diin ang inhepe ini siya. So sang 2014 bali nagpungko ini siya bilang hepe sa may Barotac Nuevo Municipal Police Station. Then ari pa gid mga pila ka mga banwa nga nang inhepe man siya sa Banwa sang Batad, sa may Barotac Viejo, sa Kabatuan, sa Alimudjan, kag sa nasiling na naton gani ang pinakauli sini nga nahipehan diri sa may San Miguel Municipal Police Station. Aga palambot diri ang Iloilo Police Provincial Office Bombosam sa pagpamuno man ni Police Major Bayani Radalan, ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office sang ilaman kasubo kag ila nabatagan sa pagkadula sini upon sa pagkadula ni Police Major Domingo. Bangod dako ug ini kuno nga kadulaan man nga madulaan sa isa ka police personnel nga dedikado, epektibo kag committed gid abi sa iya sini nga pagserbisyo. Sa subong Bombosam sa kay Police Major Aranyo, ginahukikotar na nila ining tanan abi nga mga possible benefits kag death claims para mahatag ini sa mga nabilin nga pamilya sang nagtaliwan na si Police Major Domingo. Kag aside dira no magapalambot man gani kuno sang bulig ang mga officer in charge sa nagkalain-laing nga banwa sang probinsya sang Iloilo. Kag aside diri subong nga adlaw Bombosam ginatinguhaan man sang Iloilo Police Provincial Office na maistoryahan na ang posible abi ibulo sa opisina nga ginbayaan ni Police Major Domingo. Sa dudong bala nga pahayag aton pamatian si Police Major Rolando Aranyo. Death claims i-process ni siya sang Iloilo Police Provincial Office. So aside from that, no, may mga ari kita nga mga cash assistance man coming from the IPPO personnel, especially sa aton sining officer in charge na ihatag no, sa mga nabilin niya pamilya ni Major Domingo. So i-grant siya ang nanandalan niya mga benefits nga intended sa iyang death. Ang aton sining officer in charge ang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Bayani M. Rasalan, upod ang kabugusan sining personnel sa Iloilo Police Provincial Office nagakasubok gid sa hinali nga pagtaliwan no, sang aton nga kaupod sa serbisyo, upod naton bilang isa man sa mga effective naton kay committed nga Police Commission Officer, Police Major Solian Domingo. No, si Police Major Domingo bali nag-serve ining mga chief of police no sa nagalain man diri nga banwa sa probinsya sang Iloilo, no. To name the few, no, ang nanginhipi ini siya sang 2014 dira sa Barotac Nuevo Police Station. Then nanginhipi man ini sa Banwa sang Batad, sa Banwa sang Barotac Viejo, sa Banwa sang Kabatuan, diri man sa Banwa sang Alimudjan, no. Kag ang pinayakalas nga assignment before sa diri ma-assign sa aton nga IPPO headquarters, nag-chief of police dira sa Banwa sang San Miguel. So tapos di subong designated sa diri nga aton nga supply officer sang Iloilo Police Provincial Office headquarters. Bali ano ni sa sir, gin-relieve ni siya or tungod sa reshuffling dira siya na-assign doon sa headquarters nyo? Yes, no, before siya so na-relieve siya dito sa San Miguel, then gin-transfer naman siya diri sa IPP headquarters. Pero head ini siya sir, no? Kaisa man ka office nyo? Sa supply? Yes, no, actually siya ang aton diri nga chief sang logistic and supply office sang Iloilo Police Provincial Office. Sir, with this loss, sir, kag do dako man nga responsibility ang nabilin, sir, may ara na kamo na look forward abi nga ibutang sa amo na nga posisyon. Yes, no, amo pa na ang pag-istoryahan no sang aton diri nga IPPO, no, kung sino naman ang igapulos sa iya siniginbayaan sining nga opisina, no. Kag of course dako gid ini actually nga kadulaan gid no sa hanay sang PNP, particularly diri sa Iloilo Police Provincial Office kay si Police Major Domingo isa ni sa kamambal naton nga dedikado
nga opisyal, isa ka effective ka committed, no, service oriented ining klase sang police officer. That is why nga ang iyan nga pagtaliwan dako gid nga kadulaan, no, sa aton sini nga hanay, especially, no, sa police service. Nabatian diri ang kabahin sang aton interview, Bombocham, kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. 10 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa Bombo Hanay sa Udto. Nagapalabot man kita sang condolences sa pamilya ni Police Major Solien Domingo sa sining natabo sining sa iya banwa. Samtang sa iban pang mga talupang doon karon nga mga balita, standby man kay checkeron tato latest sa bahin sa dungon si Haro or dungon si Mandurriao kay dira pati gayuno ng aton sini iyang barangay draw, no? Napulo ang mga daog sang tag 1,000 pesos nga cash plus mayara pagkikita sang mga prices dira sa pahampang cash man. Standby kay checkeron tada karon sa aton sini makupda ng mga Bombo reporters. Ang syudad sang Iloilo nagkasa sang kampanya batok sa mga magahod nga tambutso o rining mga modified mufflers. Di kon madakpan ang isa ka nagapanag-iya or naga-drive sang motorsiklo nga modified ang iya sining muffler, ginakumpiskar ni sang traffic management unit. Naka-schedule sa aton sining mga kabombo nga gubon ining mga ginpang tipon sini nga mga modified mufflers. Ang city government kaupod sang Iloilo Police or Iloilo City Police Office, no, among nagatutok sa nasambit sini karon iyang kampanya. Kay tikon pabayaan mo lang kag pagustuhan mo lang ginaabusaran man mo. Kag daw hindi na gid man normal kag tuman ka makatulublag ang tambutso sang pila sini ka mga motorsiklo diri iya sa bahin sa syudad sang Iloilo. Check ta bala si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nakatala na panggumpon sa masunod yung semana, Bombo Cham, ining mga modified mufflers nga napangkumpiskar sang Iloilo City Government sa pila na kabes sa patigayon nila abi nga checkpoint kag pagbantay diri sa bahin sang syudad. Sa interview diri sang Bombo Radio, Kim Yurjari Tranias, naging pahayag nga tama nagid or kinahanglan nagid intensify diri ang pagbantay sa mga nagkalain-lain nga area sa Iloilo City para nga mas madamo pagid ang magkaladakpan. Bangod diri Bombo Cham nga tilo naga laylo kuno amo nga Balimir Jerry Tranias basta gani maglaylo ang ako na medyo nga puro pabayan ining pagburubantay, mas nagalala kag madamo naman ang nagapasuber ngati nga motor nga may araw modified mufflers sa mga dalanon. Kagati amo ni instruction ni Mayor Jerry Tranias nga dapat bantayan gid ini ang mga nagalain-lain or may ara nga mga random checkpoints nga patigayunon with the data man abi halin sa Iloilo City Traffic Management Unit as of ukon halin sang March 23 to May 9, 2024 may ara na sila na confiscate nga 115 modified mufflers, Bombo Cham. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sa nga itong interview. Nagagawa naman ang mga modified mufflers sa syudad pa. So may instruction na po subong sa public safety, sa traffic management, kag sa PNP na ma-intensify ang atong operations again sa modified mufflers dahil sa syudad sa Iloilo. Okay ka man, sir, sa performance nila, sir, the last time sa bantayan ay sa mufflers, Mayor? At one time, it was okay, but tibalan mo kung mapabayaan mo. No, naglala naman, no? So, it's really about time to reinvigorate the operations against modified mufflers. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton ang kabasin diri
sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. May numero na kung pila ka bilog na kumpiskar, Bombo Angel? 115 halin sang March 23, tubtob May 9, Bombo Champ. Oho, anong talaksan sinisang naga-enforce sining pagsulundan man sa city government kay di pala may mga motorsiklo iya nga nagakinahanglan gid man sang nagasibo or sandig sa iya sining specifications nga for example ining mga matag-as ang CC bala pati ini subject sa sining ginapatuman karon nga anti modified muffler Bombo Angel. Actually, Bombo Cham, amo na galing reklamo sa pila ka mga kabombo natin yung motorista. Kaya ang ining ordinansa sa syudad, ang mga motor ini siya nga nagpatakod nga daan sa modified mufflers. Ang kumbaga ang mga big bike na ini nga may ara iya nga certain nga tambutso intended sa ila. Kaya amo nang ginaprotesta man kaga handa man the last time ang city government nga ti magpamati kung may mga enforcement nga mapatuman on field ngati sa laabis Bombo Cham based on ordinansa handa man ini sila nga pamatian kag may reklamo o magpaton sa reklamo sa babaw pero ti ni ara daan decibels na ginasunod ang mga traffic enforcers pero tani with this one inform sila on the way balang with the knowledge or insight sa ordinansa kung ano nga mga motor specifically ma-identify nila kung ang big bike nga ni is pilagid man bala ang CC kag kung kung dala Bombo Cham kung modified ini siya o kung built in nga daan na iya sang motor. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report na madugay naman nga ginadiskusyonan ini. No? Ang may kantanan sa the so-called modified muffler sa aton sinima ka Bombo nga nanging problema magkaroon sang pila ka mga citizen hindi lamang kay diri sa syudad sa Iloilo kundi sa bilog sini iyang pungsod. Kay may mga motor nga manubo ang CC ginatakdan sang mga magahod sini iyang tambutso. So nagakatabo sina ining mga aftermarket sales bala. Sa aton sinimatag palamati kay ining mga motorcycle enthusiasts daw kasubong iya nga nanamian sila nga magpaandar sa ila sa motorsiklo kung nagangurob ang huni or andar sini, no? Pero kung wala man lang nagakaangay kag kun sandig sa ordinansa nagalapas ini sa may mga limitation na sa decibels mo, no? Sa aton sini nga mga kabombo, for example, ang imo sini iya nga motor is only 125cc or 150cc. Tapos kung maglapaw na iya sa required decibels or decibel sa aton sini nga mga kabombo, dira na kag mabalaan nga modified na ang imo sini iya nga muffler. Kay santo iya sa specification sang isa ka standard nga motorsiklo nga naga-base sa iya sini karon iya nga CC. Now, may certain level sa decibel lamang nga para sa iya. Pero kung ang imo sini nga motor is 200, 250, 300 pasaka, no, CC, sa aton sini mga kabombo, may certain level man ina, no, sang decibel nga takos sa aton sini nga mga kabombo. Kung kaisa siguro ikaw nga nagapamati nagalantaw subong sa aton sini nga pagpangalagad bisan kay isa lang naka-eksperyensya ikaw sang daw makabig naton hindi naman husto kag daw kasubong iya nga abusar na nga katunugon sang tambutso sang motorsiklo hilabi pang gidiya kon nagapaburhot bala no ang nagamaniho sini kon manutisyaran mo gani kung kaysa sa mga kabarangayan. No, gulpi lang ara ka na nagapropangapi sa ugsaran nyo sa gwa, gulpi lang may maglabay sini nga motorsiklo nga abisan sa piyak sini nga baryo, bation pang ragungrong sa iya sini iya nga motor. Tikon mga kasubong sina nga motor nga wala man lang nagasanto sa iya sini iya nga CC, definitely makabig ina siya nga modified ng iya sini nga muffler. Kagamo ng sarang sini iya nga pwede gid makumpiskar.
sa aton sini nga mga kabombo. Ugaling may ara sad to anay isang daw sort of debate. Kay tikon mahinay kuno ang imo sini nga motorsiklo, paano mabalaan nga nagalabay or may motorsiklo nga approaching. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ting iban siniya mo ning ila sining argumento, sinya tikon patunog-tunugan namon sini nga tambutso, layo pa kami, mabalaan na nga nagapadulong kami. Or kung may mga tawo man, posible nga mangin aware sila kag paigad man sa dalan. Do mga kasubong sila. But kung mayara sang regulasyon, kung mayara sang ordinansa nga nagadepende karon sa CC sa imo sini nga motor, ang level sang decibel tinagakadapat gid banwa nga aton inaiya nga sundon. Kay kung kaisa makambal ka man kag do makagwa man ang makahang pasakutitot sini nga mga tinaga sa imo sini iya nga baba, inang mahamuok ang tulog mo sa disura sa nga kagabihon, tubtubs kagahon, may malabay dira nga motor nga mga mamo na tikuti siyempre guba man ang imo sini ang inog pahuway, chimpo sa inog pahuway, guba man ang chimpo mo sa pagtulog. Diyan mo nang luyag nga madula kag malikawan sang city government ining mga magahod bangod man sa gin-modify na nila ang ila sini nga mga tambutso. 21 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa Bombo anay saudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay bisitahan ta ang barangay Dungon si Mandurriao. Kung sa din dira subong hiwaton ang aton sini nga barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Nag-standby subong sa aton sini iya nga linya live aton sini nga bombo reporter si Bombo Jomar Villa. Direktamente karon sa cover gym sa barangay Dungon si Mandurriao. Joms, good afternoon. Yes, Bobo Champ, no? Live kita diri karon sa cover gym sa Dungon Sea, no? Sa may distrito sa Mandurriao sa dinti magapatigayon kita, no? Sa barangay draw. Diri sa may nasambit karon yang lugar sa subong materion, makita naton halos punuan na, no? Gamat-amat na diri padudong ang mga pumuluyo diri sa barangay sa pagpasakop sa aton sining promo ko sa diin pulo ang magadaog sang tag 1,000 pesos. At the same time may ara pa kita sang pahampang, no? Kasubong sining video kay challenge, no? Diri gid ni mabalaan, no? Kung ano ang abilidad, no, sa mga taga-Dungon sa patag karon sang kanta diri sa may nasambit nga barangay. Una sa tanan nagapasalamat kita sa pag-facilitate sini kay punong barangay Ray Konakap Ray, no, diri sa may nasambit karon nga lugar kay sa mga barangay council nga nagpatigayon sa aton sini nga barangay draw. Upod naton subong ang barangay Kagawad, no, nga ang electric pa niya gamay duway gid gabuya sa kamot kaniho. Bombo Champ si Kagawad Betty de la Cruz Kagawad mayong hapon live kita sa Bombohan ay sudto si Bombo Champ sa Piaklinya. Mayong hapon Bombo Champ, mayong hapon man sa tanan nga listeners ng Bombo Radio. Kagawad ibo sini nga pagpangagda sa mga pumuluyo mo di subok kay ang ibang tukina naghambal nga do nahidlaw gid sila kay hidolaka lang may nagabisita diri nga do nagapatigayon sang promo. Oo, kay actually this is the first time nga nagheld ang Bombo Radio kag Star FM sang inyong raffle draw diri sa barangay namon. So ginakalipay gid namon sang dako kay of course nga dako gid ni mabulig sa amon nga pumuluyo sang barangay. Kag ang wala pa da nakahulog, no, ginaagda ko kamo liwat nga open pa nga aton drop box, yes. Di ba? Okay. So, pwede pa kamo kakadto diri sa aton barangay gym sa may Cadelva subdivision. Ginagda ko gid kamo kung may mga entries pa kamo da
dali na kamo kay within a few minutes, a few hours mag-start na kita guro sang aton nga draw. Kag magluwas sila may mga pahampang makita nga video kay challenge nga makabulig kag makahatag kalipayan diri kagawad. Yes, dako gid na nga kwan sa amon man nga pumuluyo kay daw damo man dinami magkanta sa amon mo. Isa na dira ang amon nga barangay treasurer. Nami siya magkanta. Ikaw how? Ako hindi ko yagawan nami magkanta. So at least bisan di man mayo magkanta, at least maka ulambit man diri Bombocham, hindi man hambal nga tanan gid mayo gid magkanta. Oo man, galing na huya ako sang akon nga tingog sa kahanginan. Base ma-discover si Kagawad? Oo, budlay na balahaw. Maintra ako sa may Pinoy Got Talent. Filipino Got Talent. Yeah. Budlay na. Di ang sample labi ko na mga kanta lang daw na ma-familiarize mo. Bisan chorus lang. Iyan ni Lady Gaga. Wow. Okay. Sample kay Kagawad biya. Sige. Let California go. Wow. Amula na. Ang chorus bla. Remember us this way. Wow. Marami Diba? ka nakakanta. Remember this day. Lain man ang imo jom siya mga remember this day yung mga Ide Pellegrino nang imo ya. Pellegrino. Basta Ide Pwede man Ide buyot kung wala alangin. Joms. Lain pagid no. Ari bla si Capman no, diri Bombocham. Pod man naton diri kay kinapan ni parik-parik kay Cap kay siya gid na facilitate diri ko pa do matikayon ni ha. Ari diri ka para makita ang gwapo din ni Cap diri gusto nga. Si Cap Ray, no? Cap, pagpangagda mo labis pumuloyo mo di Cap. Mayong hapon. Go ahead, Cap. Mayong hapon gali Bombocham, no? In behalf sang Barangay Dungon si Council, kami gid nagapasalamat sa Bombo Radio nga ang Barangay Dungon siya mo ang napilian sang Buena Salvo Bombo. Nga programa sang Yaka Bombo. Ang pagpangagda mo sa pumuloyo, Cap, kay Balanta doon lawgit ka mo sa mga morning programa. Ginagdagin namo no ang amon pumuluyo ang Barangay Dungon si nga maghulog kamo subong kay open pa man ang aton tambyulo. Ang dapbox ta day ang dapbox pwede pa kamo subong kahulog. Tag polo amadaog sang tag 1,000 Cap. Dako gid nga mabulig ini sa pumuluyo sang Barangay Dungon siya. Gani nagapasalamat gid ako sang madamo sa Bombo Radio. Sige, Bombocham. Okay, do kompleto naman. Salamat gid sa kay Cap dira kay Kagawad. Ang tingog ni Cap do ang ayan magkanta ka my way. Dami tingog ni Cap kay do bilog-bilog. Bombocham. Makanta ba siguro si Cap karon? Kung may chance Sera. Kung may chance makanta na yan si Cap ya. May chance tagad kay chance ano kantaon mo karon Cap? My way. My way. Ano labi ang chorus lang ka pa para at least sa paano mabatian sa pumuloyo man chorus labi ha. And now the end is near. Mga Tom Jones ang birada. Korte. Mayo kay at least napangunahan sang ilas sila nga kapitan pati mga pumuloyo masunod mala ni karon. Diri Bombocham mayo pag kay Cap kay nag pasa siya kung naghulog siya sang entry. Diri Bombocham pero ang premyo kana karon basi ko magabutan giban si Cap ihatag sa labing kubos diri nga pumuloyo sa Dungon. Kanami magamo sila. So live diri ang iban sa latest mga update development. Hindi na mag-extra gin pasampol mo gani si Kagawad, gin pasampol mo si Cap. Dapat ikaw ya matag ka man sampol Nano ka man nimo Jomsman. Uli ikapito na ni subong nga simana. Alin sa week number 1 way kay gidya katag sampol dapat subong ya masampol ka ginaya. Amo gani no kay ka nami man kay at least bisa mga barangay official participate man diri sa aton gani Bombocham no. Sampuli na kami abi, gusto na mo mabatian ang imo tingog. Ang ano la siguro do kadamo sa mga kanta iba do nalipatan ko na.
Ay, dumdumon mo ginaya dapat. Halin ka pa sa nagligan nga lipat-lipat eh. Abi mo, Anong paborito mo nga kantao? Damo gid makarelate siguro bawal na gamot. Oh, abi sampol, abi sa bawal na gamot. Abi. Sino nag-original na kanta do si Willie Garte, no? Mas nang una bla. Oo. Mga Tagalog, no? Mga OPM bla. Sa aton sa ni karon nga mga kabombo. Sampol na Joms. Gahulat kami isang sampol mo. Ha? Gahulat kami isang sampol mo. Ang una isa na do amo ni bawat arara. Sige. Bawat yugto ng sandali halos di ko alam. Naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Ayos ban? Okay na, Joms. Approve yun. Hambal sang CDEO kag RPDEO. Basta damo naman yung dakpans ba? Sige, Joms. Makita talang bubutsan po ba kadamo sa mga tao dire kampiyon pagid sang ila sila nga gym no diri sa baya Dongon si sa distrito sa Mandurriao. Ari ba extra lang ta kag base ni garo karon di update naton ang latest na development sa Dongon si sa distrito sa Mandurriao. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villabaw kasadyaman dito sa may bahin sa barangay Dungon si Mandurriao sa ginapatigayon si Nikeron nga barangay Draw. Pwede pa kamo pwede pa kamo makahulog sa inyo sini nga mga entries dito sa aton sini nga Dropbox para nga makapasakop kamo sa aton sini nga barangay Draw na pulo ang mga daog sang tag-1,000 ka pesos. Kaga sa mga pahampang tadira, video kay challenge kay iban pa nga mga games kay preparar sa Bombo News Team and Star FM DJs. Now, sa aton sini mga kabombo ang nagahulat na cash prize. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ileko 3 gimpan naman ng mga konsumidor nga mapasaka sila kuno sang sang rate sa kuryente. Kag subong man, istoryahan ta, mga pumuluyo sa banwa sang haniwa hindi pa mahimos. Kaya sa subong ay pamatumod kung ano itong asahi isang tinuga itong nagpatay, no? Nagasuyop sang dugo, nagkaon sang kasudlan sang ila sining mga kasapatan. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante ng mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala na maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it.
Sa man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo nagakaon, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ng mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kun sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kun adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974.
Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sang imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide.
Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag Pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade ang Electrotres nagpandam sa mga konsumidor nga may posibilidad nga magpasaka sila sang rate sa kuryente subong bulan. Kung ninyo sininabatian, why hindi lang niya kayang mga power distribution utilities ang nagaplano nga pasaka sa ila sining rate. Ang Metro Pacific to mapatigayon man sa public hearing ani kay mapasaka man kuno sila sa ila sining water rate. Sa aton sining mga kabumbuti inabala kun may mayo malang ang serbisyo, no? Maintindihan mo man nga may mga price adjustments or rate adjustment sabi patigayon ang certain distribution utility, no? Pero inang lawlaw ng negosyo, no, do ginahimo lang yang gatasan gani ang mga konsumidor. Tido why man nagakadapat kag do why nagakangay sa aton sinimatag palamati. I-check naton bala ang linya ni Bombo Lindsay kay pandam lang nimo kag do sort of reminder sa mga konsumidor man sang Electrotres nga may posibilidad ang pagsaka sang bill sa ila nga kuryente sa bulan sang Mayo. Kay may mga certain adjustment sila nga ginpatigayon siguro nga nagakinahanglan man nga ti sa aton sini nga mga kabombo i-compensate man sang mga konsumidor. Kung ma-justify man lang ti why man gid sang siguro dapat sining mamalaton do mapait sa panagitlon sa mga konsumidor, no? Pero kung may ara gani iya sang distribution utility, power man inaukon na water sa aton sinimatag palamati kag amunay mapasaka pa sa ila sini nga rate gapigaw man ganing ila sini nga serbisyo, damo pa ya ang satisfied customer sang sa damo pa ya rather ang mga nagareklamo sang sa satisfied customer or why gid gani sa may na-satisfy nga customer or consumer sa ila sini nga service, do why man nagakangay nga magpasaka sa nga ila sini nga rate for any reason? Di ba? Sa aton sini nga mga kabombo standby sa aton sini nga mga kabombo diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay Saudo. Kag tubtob sa sini matinion, hindi pa ya mahimos ang mga taga Barangay Bungol, Haniway, Iloilo, Cayman, way pagidiri banwa matumod kung ano nga sahi sang tinuga ang nagpatay sa 27 kapabo kag 18 ka mga pato kag sumungman bibi dito sa may Barangay Bungol, banwa sang Haniway. Hindi pa man rin matulid kung ano ni may dalitan siniyang sahi isang sapat man o kung tinuga ang nagbiktima sini sa ila. Sa aton sinikaron nga mga tagpalamati.
hindi man matumod kung may rabies, kung way ka naman kuno sang dugo nga ipaidalong pa sa test kay sinuyop na gani sining tinuga. Oh, mo ining isa karon sa mga nagapabilin man sini nga paraligban kag gado kasubo nga way isang kahimusan sa bahin karon sa mga pumuluyo dira sa may barangay Bungol sa banwa sa nga Haniwaya, Iloilo. Ining insidente sang damlag lang nga kung sa diin ang ila sini mahinuptanan nga mga kasapatan among ginatarget karon sang sining paraligban iya nga tinuga. 49 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, no? Kung alang-alang si Bombo Lindsay kay Bombo Jomar kita sa aton sini matag palamati kay ang isa man sa mga problema kay dako ang posibilidad nga magbalik pa ining nasambit karon iya nga tinuga kung sapat man nga nagapamiktima sang mga hinuptanan sini nga mga kasapatan dito sa nasambit sini nga barangay. Oh, diba si karon hindi lang kay pabo, hindi lang kay bibi or pato. Oh, basi pati manok, mga kanding, baboy kay giban pangasay isa mga hinuptanan nga kasapatan. Oh, ngati ginpundar sa mga pumuluyo dito para ngati pang pian-pian man sa ila sini nga pagpangabuhi ang biktimahon pa maigo lamang sa kanugon kag walay kapuslanan. Oh, kay pareho sina nagadua-dua kamo. Oh, kon safe bala for human consumption, at least makabawi-bawi ka bisan iyawon mo na lang ang nagkalamatay sini nga sapat. Pero inang nagaduha-duha ikaw kay basi kung ano sini ang makuha sini nimo nga sa isang balatian, no? Or makahalit sa ikayong lawas. Kay why man kita makahibalo sa kon ano ining nagbiktima sa ila. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. 51 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay Saudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, no? Ang Commission on Elections, no? May ara sang programa nga ginatawag nga Register Anywhere. Oh, butsilingon nga sarang ang isa iya ka individual ang makaparehistro nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpauli sa imo sini nga probinsya. Oh? Hindi mo na kinahanglan nga magpuli pa sa probinsya para lamang nga magparehistro. Kung ikaw isa ka qualified registrant, no, kadto ka lang kuno sa RAP Sites Registered Anywhere Program. Site nila kag ipasigurado mo lang nga may dala ikaw nga government issued ID bilang pamatod, no? Sang imo sini nga identification. Oh, so kung ongoing karon ang voters registration kag yara ikaw sa iban nga lugar, bangod man iya ngati didto ka nagatrabaho, no? Within sa pungsod Pilipinas, mga kabombo, isarang ikaw nga magkanto sa ila sa nga mga RAP sites, sa mga Registered Anywhere Program sites, kag didto ikaw sarang nga makaparehistro nga hindi mo na kinahanglan maggasto pa nga magpauli sa inyo sa nga probinsya. Tindirayhan sa bahin sa Region 6 may araman sa schedule. Later on, himaloon naton ina sa aton man sini pa rin nga pagpangalagan. Check ko na si Bombo Jomar Villa. Paano ko may paidalom sa test ni ining mga nagkalamatay nga sapat kay way na sang dugo? Amoning isa man sa mga rason kung nga hindi mahimos tubtub sa karon sin matinyon ang mga pumuluyo dito sa may barangay Bungol, Banwa sang Haniway, Iloilo. Jom sa report ta please kamin. Bombo Champ gati kasubo nga hindi pa karon mahimos ang mga pumuluyo sa barangay Bungol sa may Banwa sang Haniway. Kung ano gid man nga sahi sa tinuga ang nagpangatake tanan sining
27 ka mga pabo kag 18 nagdapayag 18 ka mga pato ang gin pamatay kag lunsay ini sila nga gin pangsuyop no ang ila sining mga dugo kag may pila dito ka mga portion to sa lawas ang sapat ang ginkuha man ang sining kasudlan no. So sa ginhimo diri lihok sa Department of Agriculture gintingwaan diri ipaidalom sa examination no ang ining mga sapat nga nagkalamatay agod nga may baluan kon bala positibo sa presensya sa rabies agod nga ti mahimos naman ang mapumuluyo sa lugar kay ibanto nagambal nga basi kuno dogin atake sang bag-ong yanggaw nga swang. So sa latest ring information kay ang Municipal Agriculture Office sa Badwa sa Aniway sa pagpanguna diri ni Alray Adorante amo ang head sang MAU adiri Bombotsam gin refer niya ini sa Provincial Veterinary Office no sa Iloilo Provincial Capitol o galing why na inigin paidalom sa examination kay ang ini mga lawas sang sapat once mo mabalaan ang isa ka patay nga sapat kung ginkagat man sa nga sapat nga may presensya sa rabies. So dapat kuno nga may mga may mga saliva pa nga nabilin o galing sa sining mga nagkalamatay nga sapat aduay na kuno sang mga saliva to nga ma-recover no kay iba to gin panglubong na siguro na tabukan na to kalupa. At the same time dapat ang saliva enough no kag madamo Bombotsam hindi lagi nabi mas specific ni Sir Alray kung ano kadamoon sa saliva nga paidalom sa examination. So bangod nga ti way sang makuha to nga sample tigin pabalik na lang kagin palubong liwat kag ang panugyan da lang ni Adorante nga sa mga pumuluyo once nga may kasubong sila nga case ilubong na lang kag hindi na pag-attempt nga ipaihaw abi kon ihatag sa iba niya tawo so may mayong ipalubong sa malayong lugar agod nga hindi na yama kutkot. Ang isa pa gid dire sa mga gin-mention dire nga kung paano nga mabalaan nga may rabies ang isa kasapat no like say for example butang ta kung ang ido abi kuno makakagat Bombotsam sa isa ka persona so mabalaan mo na kung positive sa rabies kay after 14 days mapatay ina siya nga sapat no sabo na nga ang kakatabo sa iban nga kung may makagat sang ido dapat ang nakakagat i-obserbaran anay sa sulod sa duha ka semana agod nga ti mabalaan ko na positibo ini sa rabies karon Bombotsam. Ari na pamati ta si Alray Adorante sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Quantine specimen bala nga for testing sa anti-rabies sa if positive sa rabies. But panugyan ko lang if ever na may mga instances na pareho karan hindi doon nanda paghihawon ilubong dala nanda to make it sure nga safe ang ganan kiti we don't know kung sino ang nagbiktima ka to although hanggat ang possibility nga layaw nga ayam ang pangagat kaso kang mga kasapatan. Ikaw sir ikaw gin nagpanguna nga gin mo ni ang mga ebidensya mga patay itong sapat may padalom sa examination pero nung advice ka province mabudlay kay hindi kita ka-collect ang ample specimen especially ang saliva kang sapat nga nagkagat ka to so panugyan lang nanda ilubang lang para to make it sure tapos maging aligmat ang kanan para pamanaan bala kung sinugid ang naghimo ka to nga krimen but ambal na hanggat ang possibility nga layaw nga ayam ang nagabalik-balik kay kung ayam buang to hindi to magbalik kay to ginbalik naman ana nga may biktimahan paliwat. Okay. So like say for example kung may mga kagat gali ka mga layaw nga sapat nga ni ang ginatest gali na ang nagkagat gid no? Definitely ang nagkagat. That's why kung may mga ayam nga nakakagat kang tawo ginadarara sa Regional Animal Diagnostic Center ang mga ulo nanda for analysis kay utok ang gina-analyze karan. So amo na gali ang mag-test hindi yang laway.
Oo. Kung laway, dapat ample amount ng laway. Tikway kita may mabual nga ample amount ng laway, kuya. Sa mga nagkamatay nga to. Makpila ka email, sir, ang kinanglatan ni Aw. Basta duro, wail lang ko ka idea kung tiragit ka ML, but medyo maduro-duro ko ng laway, but it's so happen nga hindi kita ka-collect kuya. Kaya pag aga din, maradan ang mga laway nga nagpan siguro tuya sa mga tabo kag pato. Okay. Last time pag agto ko to sa pato, aga pa ko nag-agto tuya. Actually, maradan gani ang mga ang mga dugo na nag-rapta tuya because nga siguro mga 12 AM pa siguro to nag-atake. Joms? Nabatian si Alday Odorante head sa Municipal Agriculture's Office sa Panuasa nga Haniway, Iloilo, dire Carbon Champ. Ano ni ipanglubong na lang kag kutob na lang kita sa haka-haka ni nga layaw nga ayam among nagpamiktima sa sining mga pato kag pabo. Amo na magpabilin si Gapon nga palamukutanon sa pumuluyo sa lugar kung ano gid man nga sahi sa Gatinuga ang atake sini. Pero amo na kung pamatian ta ang ila sa nga sa sentimento lain-lain ang ikasidi karon nga mapahayag as to da kung ano gid man ang nagatake sini kay man naghamal nga masikon layaw nga mga sapat la ngati sa sobra ka init ang iban di naka-experience sa gutom kaga mo man ang na-mention diri sa nga Agriculture's Office nga posible mga layaw nga ido abi bubot sa ngati abo na nagapang atake dira sang kasapatan dira sa lugar ti abo na lang mapanumdom sa mga pumuluyo dira ngati magaligmat kag hindi lang gid pag tagaan sa kumpiyansa kasubo sila tabo ngati basikon mag-atake naman liwat kag madamo naman sa kasapatan ang madalahig. All right. Ines si Bombo Jomar Villa, para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa, ginatingwaan man sa Department of Agriculture apa nga mabrubudlay gid guro pero mas maayo sinadira nga himuon nga hindi na lang iya pagkonsumuhon sa mga tawo dira, hindi na lang nila pagkaunon. No, sa aton sinimatag palamatik kag itugyan na ni sa Department of Agriculture kung anong mas maayo sinadria nga paghimuon sa sining mga nagkakalamatay makabig siniya nga kanugon kag dako nga kapirdihan sa bahin karon sang tag-iya pero mas labing maayo no nga hindi na iya mahalitan pa ang aton sini nga kayong lawas. No, kay ti pwede ka man iya makasupot kag makaumpisa liwat kag makasagod sa kasapatan pero kung ang imo na kayong lawas ang mapiktuhan bangod sa pagpangunyade di daw imbis nga makasave ka no makasave ikaw di ka magastuan or makabawi ka pinagi abi sa pagkaon na lang sila makatuga pa sang dugang abalatian kag magastuhan pa ikaw tapat. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Huber gabilin sa imo sa manay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natalana nga maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi.
Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sa misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa amo mga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo, kag samtang kamo nagakaon, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, beautiful Saturday. Sa inyo tanan mga kabombo, welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, the 11th of May, 2024. I remember, no, there was one national election sa May 11 siya nakafall. Anyway, bulan sang Mayo, nagapadayon lang ang mga ginapatigayon, nga Flores de Mayo, mga fiesta sa mga tagsa ka mga lugar, mga barangays, mga kabanwahanan. Bang madata gini no, arkilahan na isang mga gowns. Hindi gani patahigid sa mga gowns, kay may mga Santa Cruzan, may mga Sagala, may mga Reyna Elena. Ay nako, very exciting month para sa aton mga kabombo. And this Sunday is Mother's Day. Sa tanan nga mga Iloy, mauna na ko ha. Happy Mother's Day gid sa inyo. You all deserve a treat. Oh, wow. So let us celebrate with our loved ones. Well, as I welcome you all this afternoon, mga kabombo, of course, mag-interview kita sa aton nga winner for this week. After sa aton nga pag-interview sa iya, by the way, on standby na siya and ready na siya. We'll be with him through video call. Si Baskog nga PWD sa Northern Iloilo. And after that, of course, mag-a-announce kita sang bago na naman natin nga winner para sa sini nga semana. So, umpisahan tanan ang tanan. Ari na nga ito nga ambahanon para sa inyo from Henry Alburo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Good afternoon and welcome. This is KLP and this is Tita Regine. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binabasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya
suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan. Huwag kang mag-alinlangan, kaya-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang umito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang umito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Let's keep dreaming. Ang pangarap mo ay naghihintay sa'yo. Libre ang mangarap. Alright? And let's try to achieve kung ano aton nga mga dreams. Oras naton, it is now 16 minutes after 2 o'clock. And this time, gina-welcome ko na, no, through video call, ang aton nga winner, si Baskog nga PWD sa Northern Iloilo. Good afternoon, Gid, sa imo, sir. Nga po, Tita Regine. Good afternoon sa imo mga Mayong hapon man, sir, sa imo. May we know kung di ikaw subong? Ari ko, Tita Regine, sa may beach resort sa Malayuan, Ahoy. Dira ikaw May sa 5th District. Church, Okay. Pila na subong ang aton edad, sir? 47, Tita. May pamilya na kita? Wala, single pagyapon. Okay. Balikan ta ha, ang imo istorya ang gin-share diri sa aton. You said, nagsugod ang imo istorya sang high school ikaw. Pigado lang ang inyo pangabuhi, pero may ara sang kinaiya ang inyo pamilya nga inyo gid nga ginapabugal. Ano ina? Bali, nang nakasabwag ang Ginoo sang kinaalam, isa kami nakasalod sa kanalaw, Tita. Wow. Bali, nga mo nalos nga mga kin sa amon family, mga bright. May mga pakaisan ako nga 2 kabilog nga doktor, 2 kabilog nga engineer. Okay. Mga professionals, Tita. Alright. So, balihalin sa mga ginikanan mo, pakadto sa mga kabataan, kamutanan mga maalam gid, or ara ka mo permi sa top sang inyong Tita, klase? Do you consider that as a gift or a curse? Bali gift sa Ginoo kahit hindi man kami gid may kasarang, pero hindi kami mauli sa natawag lang nga hindi kami matitlang sa amon pareho tungod nga may kinaalam kami nga kinaiya. Okay. Sige, I just asked that, no? Because I know of some people nga para sa ila, do curse kuno iya na iya, kay di na do nakapuyan sila to keep up mo, no? With that record, kag expectations nagikan sa iban nga mga tao, especially sa ilang family. By the way, pila ka mo ka mag-utod? Kag pila ikaw, sir? Bali, 8 kami ka mag-utod. Ika-5 ako, kag tanan kami professionals. Alright. Tanan bala ka mga kabataan, mga achievers, gid, samtang nag-eskwela ka mo? Hindi man, pero majority gid sa amon nga magulutod, mga achievers gid sa school. Alright. So, paano ka mo gina-inspire or gina-encourage ang inyong mga ginikanan para nga maging achievers ka mo sa klase? Bali, ginatudluan kami, Tita, bala sang ginatawag nga eskrima sang pangabuhi.
nga dapat halin sang bata ka pa, hindi lang pagtuon mo nga hatagan sang pansin, kundi magtingwa kagid maghimakas ka panikasog nga makasurvive ka sa pangabuhi. Amo nang ginatawag namon ni lolo namon nga eskrima sang pangabuhi. Alright. Ang imo ba ng mga ginikanan, mahambal mo nga, when it comes sa inyong pag-eskwela, naga-encourage lang sila sa inyo to do good or naga-expect gid sila yan, nagapaabot gid sila nga mag-shine ka mo sa klase, bangod kay pamilya ka mo sa mga maalam? Oo, tita, gina-expect yun nga mag-shine kami, kag mag-excel kami sa school. Kay tungod ang mga tao sa paligid namon, nagaano sa amon mo, nagatingala nga pamilya, mga maalam na. Aha. So how do you take this bilang bata or kamo nga mga kabataan, especially ikaw? Bali sa akon, tita, hindi man gid ako ya palatuon o kun pala basa. Pero gasyain ako sa gyapon. Achiever ako sa gyapon. Amo na nga gina-expect sa akon nga father kag mother nga mag-excel ako sa school. Okay. So how do you take these expectations halin sa imo nga mga ginikanan? Do you feel pressured or okay lang sa imo? Akon pressured at the same time honored man tita Pero hindi ko mahambal nga daw maayo gid siya kay gina-expect sa imo ang dapat mo nga ma-achieve mo. Kung hindi mo malabot or mahimo ang mag-expect nila sa imo, anong ilang reactions? Bali daw ang balon daw hindi ka baskog nga nga anak kay sa apelido pala nga daan namon baskog ng puno sa amon apelido. So dapat you have to keep up sa inyong apelyido nga baskogin gali. Namo na tita. Okay. Dapat kagid ma-conform kagid sa ila nga gina-expect. Kay hindi ka baskogin kung hindi ka achiever mo. So wala ka man yan na feel pressured or normal na lang na para sa inyo? Ang mga expectations? Daw normal na lang ang expectation pero sa akon nga part, kay may ako nga nahimo, may mga lapses kag kapaslawan. Para sa akon daw nasubuan gid ako kay hindi ko mahatag ang akon nga best. Tungod nga may ara ko kapaltahan nga nahimo. Okay, sige. Istoryahan nato ng ining mga nahimo mo nga mga kapaltahan. First year ikaw, so may natabo nga trahedya sa imo kabuhi regarding sa imo nga pag-eskwela. So palihog istoryahi kami. Anong natabo? Bali isang first year ako. High school, no? First year high school? At sa school sa CP sa Iloilo. Bali during the time daw na pressure block ko, na late ako, wala ko kapasa sa akong project, sa amon nga isa ka subject. Nagka-line of 7 ako. Ang rule sa school, hindi ka maka-honor roll kung may line of 7 ka. Daw na-depressed bala ako kag na-pressured, kag nitawag ng frustrate? Okay. Nang luya ako kag daw amo to na nag-attempt ako nga mag-inom sang damo nga mga pain relievers. Kay hindi ko mabaton. Kasi alam ako. So hindi ko ma-take sa akong kaugalingon kag isa pa daw nakulban ako sa ginikanan ko. Okay. Nga kung magnubo inyo nga mga grades, ginakigan gid ka mo sa inyong ginikanan, especially sa father nyo? Siyempre, tita, gina-check sa among ginikanan, among yung grades, every nga mag-hatag sang card. Tapos, kung ng mga mga manubo nga mga grades,
gina-encourage ka nga dapat magtuon kagin maayo, itutukan mo gid mo nga schooling. Kag hindi ka magpabaya-baya ay amo nang makahatag timo sang excel mag-excel ka sa pila ka adlaw. So mo na tita ginapansamon sa amon ginikanan. Okay. Between your mother and father, sino gid ang nag-expect sa ila nga makasulod gid kamo dapat permi sa top sang inyong nga klase? Ang mother namon okay lang niya kay do hindi man siya sa amon too much nga pressure. Ang father gid namon amo nang nag-require sa amon nga mag-excel kami. Sa amon nga pagtuon. Okay. So anong natabo kay may line of 7 ikaw sa isa mo ka subject kay wala ka kapasa sang imong nga project. So ano imong ginhimo? Nag-attempt ka gid nga mag-suicide for that reason alone? Nga aman? Suicide. Daw hindi ko bala mabaton. Hindi ko mabaton kag dason dako gid ang kay kung maka-eskwela ka dira sa prestigious na university sa Iloilo, dapat ma-excel ka gid. Dako gid ang expectation sa imo. Kag daw kahuluya para sa ako ni nga nag-amo ko na. Nga nagnubo ako nga grade by line of 7 gid ako. So daw napan ako na depressed. Kag amo to ginimo ko to nga butang. Is it true nga wala ka gid dyan nagpanugid sa imo nga mga ginikanan? But did they discover? Wala gid to sila kabalo, tita. Wala gid nabalaan to ang grade ko nga 9-7 pero wala gid to sila kabalo. Gindekom ko lang to gid sa ila. Oo, pero nataktak gid ikaw sa honor roll. Oo, wala gid ako sa honor roll. Lusot. I thought every end of school year gina-check gid ang inyo nga mga cards. So wala nila na check. Bali na man tita ginapermahan na nila mo. Mo to discourage ng ay ko sa ako niya mo pa lang to daw galuya lawas ko perme kay daw hindi na siya kon sa akon. Daw hindi na siya bala believe sa akon. At isang halin sa elementary ako, achiever ako tita mo. Wala ka nag-expect or wala ka nag-hope nga kung tani maintindihan niya lang or balaan mo na nga if ever you fail, amugid na ang iyang mangin reaction? Ang ako na nga paminsaron tita is daw kakitid pa bala nga daw hindi pa bala ko sangkad sa panguna-una nga dapat batunon ko ang natabo. Pero sa akon ang gin-expect ko gid nga gid ang akong ginikan ang akon na may sa akon frustrated sa akon. Which really happened. Okay? Natabo gid. Natabo gid. So second year high school ikaw, what happened? Amo to, sa second year ako naka-bounce back ako. Kundi may 78 ako nga grade sang first year. Pagka second year ko, ang ako nga grade nga sa mo to nga subject, liwat, nangin 86 na. So, nadala ako sa honor roll. Taglipay gid ako. Okay. Are you doing this nga dapat ara ka gid sa honor roll just to please your father or because luyag mo gid man for yourself nga ara ka sa top 10? Hindi man tita, pero sa ako niya nga part gusto ko yung maka-excel gid bala. Ito yung competition sa high school, tama ka bugat sa mga estudyante, dapat i-prove mo gid sa imong self nga nga worthy ka nga maka-honor roll tungod naka-eskwela ka sa amo nga university. Okay. Can you say nga daw you're taking it too hard for yourself? Hindi man, pero may dala na nga nga pagpanikasog. Kag kay amon pa nga buhi sang una tita. 3 ang kolehiyo, 2 ang high school. Gaano kami na gahimakas kami na kay para makatapos kami kag makatibawas kami sa kapigadohon.
amo na nga ang amon nga mindset is to excel in school. I see. Okay. But there were times, no, nga nag-fail ikaw. So, first year, nagka-line of 7. Second year, naka-bounce back. Sang third year ka, another tragedy happened. Ano ato? Amo na to tita nga daw na ano black ko sa to sa amon nga pangabuhi kay eskwela kami ang isa ka bilog nga noodles na 5 kami nagakaon. Tapos daw na discourage ako kay 5 na ano man nga pangabuhi nga guys eskwela kita hindi magkita ni makakaon sang maayo tapos grabe ang hardship. So doon nagpalay-palay lang ako nga determinasyon. Amo to nga nakakuan ako sa classmate ko nakaupod sa ilang nga piyesta. Pag 3 days ganyan wala kami ka eskwela. Nakalisensya ka sa ginikanan mo? Malakat ka? Wala tita, wala gid. Okay. Wala gid kay during that time may boarding house kami sa Iloilo. Si Ari sa Northern Iloilo, kami dito sa city. Pero hindi sila kabalo, ay sila among ano kay daw once every month na kami ginakadtuan sa amon nga amay sa amon nga boarding house. Okay. So, wala sila idea nga amo na nagaliga kalatabo sa kabuhi mo, nag-stow away ikaw, no? You said. So ano imo na dangtan? Dito nagkadto ko tita sa sa tito ko sa may First District of Iloilo. Nagupod ako dito nga abi nila kay pag sang third year ako sa to lapit na lang to mag-close ang tita ang klase. So naguntat gid ako kag wala gid ako magsige eskwela hasta sa last day of school. Amo to nagupod ako nga magbaligya dito sa Siupaw sa mga bulangan nga nagakatulugan ako sa police station kung gabi kung way na salakyan kag ginapanghatag ko ng mga bilin nga siupaw sa mga preso. Ano natabo. Okay, gipangita ka man sa imong mga ginikanan? Do you have any idea kung gipangita ka man nila? Oo, ginpangita man nila ako pero ako wala gid ako nagano nga magpauli. Wala gid ako nag-handom nga magpauli kay ang ako nga hindi lagi ko magbalik mo. Hindi ka magbalik because nakulbaan ka sa father mo? Oo, nakulbaan ako tapos kung na lang dangatan ko nga kay wala ako kapasar. Wala ako kapasar sang akon yung third year high school mo. Oo. Okay. Ano ni nga bisyo ang natunan mo dito sa lugar sang imo nga lolo? Nagkadto ikaw sa balay sang imo nga lolo. May mga bisyo ikaw nga natun-an didto. Ano ini? Dito natun-an ko magsigarilyo, mag-inom, magsugal. Kay kung may mga namatyan, aara ko sa kilid ng baybay, tita, ang ilang balay mo. Nagupod ako dito ng isda bala, sa lawod. Nga ako nga kinitaan, gusto ko lang na gasto sa mga bisyo kag mga barkada lang, mga amigo ko man Okay, so how long ikaw nga didto sa malayo sa imo nga ginikanan? Ano na kalawig? Almost 2 years, tita. Okay. So wala ka gid na contact sa ila sa ina nga sulod sang 2 years? Sang ulihin na kay balo naman sila nga ato ako dito. Pag ginpakan ako sang magulang ko, ginpasugat, pero ay ko nagpauli kasi ko alang-alang naman ni mag-eskwela ko kay middle of the year na, hindi na ako ni ka-eskwela. I see. Kasi ko padala ko lang kumuda sang mga isda, kag mga ginamos sabi. Pero so, nag-enjoy ka to yan, no? Nag-enjoy ka sa imong ginapang obra? Oo, si nanay ko, ginapasugat ako. Pero si tatay daw nadulaan na gawa sang sa akong titay, sang gana Okay. And then, nga nag-decide ikaw nga magpauli na sa inyo? During that time, daw gintubuan ako sang kulba, bala, daw konsensya ako sa mga ginpangimo ko. Daw
gindakop sang nervyos. Nga luway na ko gana magkaon, tapos ginapanumdum ko lang ang mga sala ko nga ginpanghimo. Amo to nag-decide ako magpay kay 5 base madalman ako bala. Kaga hindi ako matabangan dito. Okay. Nag-decide ako magpauli para makita ko lang si nanay ko. Paano ikaw ginbaton sa imo nga ginikanan? Paano ikaw ginbaton? Yes, tita. Paano ikaw ginbaton sa nagpauli ikaw? Paano ka ginbaton sa imo nga mga ginikanan? Nakuha mo? Kuha ng signal Okay, Copy. sige. Okay. Try taliwat ha. I was asking, kung nag-decide ka na nga magpauli because daw may nervous breakdown na ikaw, so paano ikaw ginbaton? Sa imo ginikanan, sa nagpauli ka na, paano ka nila ginatubang? Paano ka ginbaton sa imo nga mga ginikanan? So nag-decide ikaw nga magpauli na sa inyo? Pagpuli ko to, pag-abot ko, santos nga wala ka pangihi. Daw mabuot pa ako sa kureng bala nga nagano. Ginambalan ako ni tatay. Hindi ka na ito magbalik. Hindi na. Tapos, ginpadala niya ako sa bukid. Kag dito nga nagutuman ako dito, wala ko magkaon-kaon. Kay silin ko, pagbalik ko di daw, amo mangyapon namon pangabuhi nga daw hindi bala kami ng madawa-dawa nga amon pangabuhi. Ang inang hindi mo pagkaon, by choice na iya, imo na iya decision or ginpagutuman kagid man tuhungod sang imong father? Akon gid na desisyon tita. Akon gid nga daw hungod ko gid bala nga wala ko magkaon para nga makuha nila ko pansin bala nga muna nga nagatulala ko. So gusto mo makuha ang ilang attention. That's why nga wala ka nagkaon-kaon. So na-achieve mo ang luyag mo nga i-achieve nga makuha ang ilang attention? Amo to daw naluoy sila dayon sa akon tita nga si tatay kapangakig na nga way ko gakaon. Tapos ang mga cousins ko kag mga pakaisa ko kag mga tiya ko natingala na sa akon nga ang nagamo ko sina. Tapos naluoy sila sa akon. So paano kanila ginbuligan? Bali, during the time, tita, sang way na po nagkaon, daw halos bala nga, daw tulala na gid ako, nga daw nagdulaan ako sa animo, nga daw halos isa na ko kabuang. I see. Nga lain na bala ako nga mga panghulag. Tapos, daw hindi na ko normal bala nga tawo ang akon nga attitude kaga mga panghulag. So muna ginpabulong ikaw? Oo, ginpabulong ako sang ginsugat gid ako sang tiya ko. Kay gaano na siya sang una mo negosyo sang bugas bala. Sa Negros. Igin pakuha niya ko sa balay sang pakaisa ko, sino ko ato si manong mo. Kay kanugo na siya, kaalam pa nga nag-aamo na siya. Pinapinabayaan na sila balay. Sige kuha niya gid ako, ginamuman niya gid ako for almost 1 month. Gid nga ginpakaon niya ko, ginabugtawan niya gid ko na ginapulawan, makakaon lang, kag makainom sang bulong ginpabulong niya ko. So can you say nga naka-recover ikaw? Nagbalik ikaw sa normal? For almost 1 month nga medication. And then follow-up, check-up sa Iloilo, dira sa psychiatry, abi sa isa ka hospital sa Iloilo. Nang tawag kita, tapos doon nagtambok ako, kag nagbalik ang ako niya, no? Pero, why na ko gaskol? Why na ko sa to gaskol?
Okay. After a year pa ako nakabalik sa school. Aha. So, bali natapos mo imo high school? Oo. Nang pagka 1 year after, nag-enroll ako. Diri na sa amon sa Banwa, dire sa Northern, Iloilo. Kuhain ako dito sa city. Tapos ko nga ako sa school. Hanggang mo to nakagraduate ako, pero wala lang ako sing award. Kahit medyo hindi pa tumayada nga ako nga mga applications kag gid. So, hindi ka pa gid makahambal nga totally na treat ka na gid man, inchakto na gid man ang tanan-tanan sa imo, do mo na? To maintenance pa ko sa to. I see, okay. But then, nakabalik ikaw eskwela sa college. Paano ka nakatapos sa college? Istoryahan nato nini ha, sa pagpunumbalik sa kahapon lamang program. Standby ikaw dira. Hindi pagtakop ang imo telepono, Baskog nga PWD sa Northern Iloilo ang atong gina-interview nga winner naton, mga kabombo. Magapanumbalik ang KLP kaupod sa gihapon si Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para angkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga ato nga ginaistorya diri nga ato nga winner si Bascog nga PWD sa Northern Iloilo. So sir, paano ikaw nga naka-rise up again, nakabalik sa pag-eskwela, kag paano ka nga nakatapos sa college? Bali, sang pagka-graduate ko sa school, nag-enroll ako sa liwat sa dito sa school nga ko sang first year. Nag-enroll ako, kaga nag-apply ako bilang work student. Okay. Ang tiya ko nga nagbulig sa ako, namuto siya naghatag sa akon nga tita, nga allowance. Bali, bugas lang ang ginapadala sa akon, ginabaligya ko lang sa Lilo, wala ko pamasahe lang yung akon dala. Tapos, student ako, ga-duty ako kagahon, tapos sa gabi pagid. At the same time, nag-eskwela ako sa adlaw. Until nga nakatapos ako, kag nangin dins lister man ako, yutayan ako cum laude. Wow. I'm sure very happy ikaw. Ang parents mo, happy man? Happy man sila kasi nakita man nila nga from falling down, nag-rise up ako, yung nagpanikasog. Kag wala na ko gani kita nila nga sila nga pa-eskwelahon pa ako mo. Ako gid nagpanikasog nga maka-enroll nga sa sarili ko nga desisyon. Nakabulig sila sa imo pag-eskwela? O kabulig man kasi na sila, retired na sila tita sa government office man mo. I see. Mga government sila, employees sila, both sila? Oo. Dua sila government employees nga retired na pag-eskwela ko. So, wala nagawas ng allowance, ang tiya ko lang ang nagabulig sa akon, ginapadala niya ko bugas. Okay. So, after nga naka-graduate ikaw, nakatrabaho ikaw sa isa ka mall. Anong natabo? For mga sobra 1 year. And then nag-stop ka, nga aman? Daw, na-frustrate wala ako kay pag-graduate ko, gahandom ako tita nga mag-proceed sa law mo. Gusto ko lang makakita sa obra nga at the same time naga-work ako, at the same time naga-eskwela. Pero hindi ko makuha kay tama ka pa ng akon nga trabaho sa isa ka mall. Sa gabi na kami gapuli, mga 7 o'clock na sa gabi. Gusto ko nga makakita gid sang opportunity bala nga maka enroll ako sa College of Law at the same time may trabaho man ako. Okay. Pero wala ina natabo, no? Because nag-stop ka sa pag-trabaho nimo and then napuli ka sa inyo, tapos na-depress ikaw, kag doon nag-self-pity, kami ginambal sa imong imutod nga isa, ano tong ginambal nga ginbatsyag mo gid. Ay dito tita daw nagbalik naman ang akon nga nervyos. Kay daw frustrated na ako bala kasi ko ni nga paninguwa ko, amo na ning paninguwa ko, wala ko gyapon ginayunan. So nag-depress naman ako. Nagamutang wala na ako nagaguwa-guwa sa balay, dira ako sa sulod. Tapos ang utod ko daw natakan bala sa akon, nga hambalan niya ko nga maayo pa magpangimatay na lang. Ino nagsulod sa pinsar ko ang mga ginapanghambal.
Ang feeling ko daw ay nakupulos, nga daw useless na bala ko nga tao. Amo to daw na-depress naman ako tita. Anong imo nga ginhimo sa imo nga kaugalingon? Amo to. Daw almost 5 days, why naman ako patulog? Mga 5 days gid nga wala gid ako matulugan. Dito, idulong ako sang utod ko dito sa tiya ko. Iti manugbata siya, magbutay man siya nga magbantay sa akon. Kagang iban ko utod, layo man sa amon. Doon sila sa layo. Dito sa may balay sa tiya ko, attempt ko gid nga utason na akong kabuhi. Nga daw ano na bala ko tita, daw pinatawag bala nga inang frustrated na, tapos wanagid ng isa ka term bala nga ginatawag nga daw Desperate useless. ka na gid. Oo. Feeling mo wala. Oo. Amo na, desperate. Okay. So ano ginhimo mo sa kaugalingon mo? Ginutod ko gid ang ako nga kamot. Paano mo ginhimo na? All ko sa may simento kag ginlabo gid sang binangon tita. Can you show us kung anong extent ng damage ng pagharm mo sa imo kaugalingon? Ay bagay tita ho. So nautod gid. Serya ho. Okay. Nautod gid tita, nautod gid. Nagsalasala ang tiya ko kag ginpunggan niya ang dugo. Ginbugkusan niya, tapos gindala ko sa tricycle, kay lapit man ang hospital sila, mga 1 minute away. Gindala ko dito sa hospital kag naingagaw nga mapunggan ang pag-ano sang dugo. Okay. Kag na ano ako Oo. So after this, nang nahimasmasan ka na, anong nagsunod sa isip mo? Sir? Kaya mo to pa mga months after, daw na ano ko sa akong kagalingon, naging promise ko sa akong kagalingon nga magbago. Kag mag-surrender sa Ginoo, kag hindi pa man uli ang tanan. Why not nga yatag ko ang life ko sa iya kag ialagad ko sa Ginoo. Kaya ang amon sa Christian man mo. Pero ako backslider ako tita. Okay. So hindi ikaw amuna ka prayerful, hindi ikaw amuna ka faithful. So after sina, siguro nagsulod sa isip mo no nga do ka useless ang imo nga kabuhi kung wala ikaw sang Ginoo sa imo nga life. So you decided nga mag-surrender sa aton nga Ginoo. Paano mo ginbag-o ang imo nga kabuhi? Sir? Yes. Nag-decide ako nga magsunod sa Ginoo ka mag-surrender sa life ko. Kag magbag-o tita nang tudtuon na gid bala nga pagtalikod sa sala. Kag mag-surrender sa Ginoo sa akong life. Kag by God's grace, ari ako subong nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ginagamit ako nga instrumento sa amon church. Nagatudlo ako Sunday school. Sa amon nga office, nagakandak ako Bible study sa mga interns nga students. So muna, inbalik sang Ginoo ang kalipay sa akong kabuhi. Kaya ang sekreto gali sang kalipay amo nga surrendered life sa Ginoo. Alright. So nag-turn around ka gid and you said goodbye sa tanan to nga mga feeling mo hindi gid manami nga imo ginhimo sa imo kabuhi. And now, naka-discover ikaw sang something nga makahatag sang joy sa imong life and inaamo ang pagserbisyo sa aton nga Ginoo. That's very nice, no? Kung kaisa kung tawgon kita bala sang Ginoo, no? Ina sa mga moments nga the feeling nato we have hit rock bottom. Nito way nakita kabalo kan ano ang aton nga himuon,
ano pagid ang kulang sa aton nga life, only to discover, no? Nga without God, wala gila isang meaning ang aton nga kabuhi. Bali, ginakabi ko lang ng Yes. Go ahead, sir. You were saying nga ginakabig mo nga. Bali, ginakabi ko lang na tita nga turning point sa akong kabuhi. Nga ang siling bala sa Romans. Yes. Sa Romans 8:28 bala nga all things work together for good to them who love God and to them who are the called according to His purpose. Correct. Correct. So sa mga inagyan mo nga ini, what have you realized? Ano ang mga na-realize mo, sir, sa imo nga kabuhi, sa mga inagyan mo nga ini? Paano ikaw gingamit sang Ginoo? Like ang imo nga istorya sa kabuhi para nga maka-inspire ikaw sa iban. Bali, ang sinay sa verse sa Bible, the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand. So na-realize ko nga kung ikaw palangga agad sang Ginoo, hindi agad kapag pabayaan nga totally destroy ang imo kabuhi. Kag kung willing ka lang nga panumbalik sa iya kag mag-surrender sa imong life, ara siya open hand kita nga embrace sa imo kag magatag sa imo sang panibag-o nga kabuhi kag panibag-o nga kalipay sa imo journey sa imo life. That is very true. So can you say now you are more at peace with yourself? Oo, tita, malipayon gid ako kag makatulog ako mamuok. Aha. Kamusta? May mga problema, manageable siya kag ang Ginoo lang gid ang akon nga saligan, ang ginasaligan wala na sang iban. Kay kung magbulag ka sa Ginoo, ang imo kabuhi tama gid ka miserable. So kamusta man subo ang imo nga relasyon sa imo ginikanan kag sa imo nga mga utod? So, okay naman kay ti nabato naman nila bala nga amo ni ako kag nalipay man sila nga naka bounce back ako sa akong kabuhi. Naka-move on ako. Kag okay naman ang amon nga relationship. Although nga si nanay kay si tatay wala na. Kami na lang ang maglutod. Nabilin. Nagahirapay kami tita kag nagabuligay kami. Kag kami tubong ang amon nga goal is to produce more professional sa amon nga nga angkan. All right. That's very nice. So looking back, paano ang paglantaw mo sa tanan nga ini nga nagalatabo sa imo kabuhi? How did this make you find your purpose in life? Bali sa tanan nga part sa aton kabuhi may gid ang Ginoo tita, may plano gid. Nga although sometimes we turn away, pero siya gid ang nagapangita sa aton. Sino nga bala nga when we go astray, he finds us and give us and embrace us sa iyang abaga. Kag wala gid ikaw ginapabayaan nga magtalang kung totoo ja ka nga anak. Yes, because the Word of God is truth and life. So kanami ilang gid, no? Nga sa subong nagamit mo ang imong istorya sa kabuhi para nga mag-draw more souls para sa aton nga Ginoo and makabuligid sa mga tawo nga nagakinahanglan man sang presensya sang Ginoo sa ilang nga kabuhi. Do you have any message for us or sa imong family? Yes, tita. Nagapasalamat ako una gid sa Ginoo nga ginbag-o niya nga akong kabuhi. Kag na-share ko man dira ang akong story sa imo nga palatuntunan. Kag ang ako na mahambal nga even though nga magkamali kita o magkasala kita sa aton kabuhi, never gid kita nga palayo sa Ginoo kundi magpanumbalik gid.
Kay sa iya lamang ang tunay nga kalipay, kag tunay nga satisfaction sa kabuhi. Kag panumdumon lang naton nga may mga times nga difficult kag kabudlay batunon, pero kung itugyan ta na sa Ginoo, siya gid ang nagabulig sa aton kag wala na sang iba lang. All right. And with that, nagpasalamat gid ako sa imo, sir, sa imo nga presensya, sa imo nga beautiful story nga gin-share diri sa amon nga madamo gid ang natandog kag na-inspire. Salamat gid, sir, ang imo nga prize. You can already claim it on Monday. I-explain ko lang further kung paano, okay? Although nahamba ko naman sa imo kung paano mo nga maklaim ang imo nga prize. Well, there you have it. Mga kabombo, ang ating nga winner, si Baskog nga PWD sa Northern Iloilo. So, nangin PWD siya because ginutod niya siya mismo ang nagutod sang iyang isa ka kamot out of his desperation. Well, who is gonna be our next winner? Kanami, no? Sa mga istorya nga ginapang share diri sa aton, sa aton nga mga letter senders. Kamuman, I'm sure, may aragi ka mo dira nga mga manami man nga mga istorya, manami man nga mga inagyan sa kabuhi, nga makatandugid sa aton tanan, makabilin gid sang something great para sa aton tanan. And so, gina-invite ko kamo, pwede gid nga ipadala ang inyong mga istorya. You email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, kung luyag nyo nga sulaton ini, pwede gid ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo tanan, sa aton nga mga letter senders, kag sa aton nga mga listeners dira, and sa tanan nga mga nagpadala sa ilang istorya kay nabasa naton para sa sining nga semana. Isa na naman sa inyo ang aton nga mangin winner nga magahatag sa aton sang inspirasyon sa aton nga kabuhi. I am going to interview you next Saturday. That would be May 18. Congratulations sa aton nga winner for this week to also win 1,000 pesos nga cash kag maka-interview ako sa imo this Saturday. Ikawin na. Congratulations sa imo, Kyle, sang 5th District. Sa liwat, ang winner natin for this week, why isang liwan, kundi si Kyle, sang 5th District. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo tanan. Balikay na naman kita on Monday. We have this program Monday to Saturday. So balikay kita on Monday. Enjoy your celebration of Mother's Day tomorrow. Sa liwat, sa tanan ng mga Iloy, kaangay ko man nga isa man ka Iloy, it's our day tomorrow. So happy Mother's Day sa aton tanan. Nagapasalamat gid ako sa inyong presensya. Balikay kita on Monday. Nagahulat na inyong mga paborito ng mga dramas, Tuyang and Ermitanya, Provincial Jail, and their Dear Diary. Sige hapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyo. Good afternoon and God bless.